Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, the press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mayang gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon, pero alang-alang pangaton sininga Provincial Disaster Management Program Division, pakarunan tan action hands sa kontrol tawhay na sila hang pantaman ang ila sininga sitwasyon. Ang aton lang reminder sa mga utod na to, sa mga proyan, padayon nga mainit gyapon ang sitwasyon sa aton sininga palibot. Tiyari kita sa mainit nga panahon, so alerto lang sa mga kabalayan naton dirang posporo, lighter, uling kag iban pa nga makakausa sang sunog mga kaaksyon. Sa mga utod man naton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang Kasuban kag Kabakyasan, alerto lang 24/7. Una sa balita. Una sa aksyon. Anyways, mga Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40 na. Kumusta kamo dira mga kaaksyon? Ari gyapon kita sa abnormal nga sitwasyon sa aton sini palibot bangod sining COVID-19. Sa pangapuloy, ansubong kumusta kamo da? Panira na kamo pertahan na, ang bintana, paliyog ko check, iba, sibla. Way panalak na, kadelikado, subong. Way man taga pangayo, basing iban gutom na gid kag maghimo sang iban nga mga tikang like sa pagpanaka saka sang puloyan. Si nanay yun, nagbalikid ayon sa kusina, balyang pertahan, tos likudo, sira dito na bukas. May laki na munuhan ni Action Brian, no? Hingagawan, ay, kiba si kibot ka lang, may masulod karon din di amob lang ang mga ginawa. Una sa balita. Una sa aksyon. Anyways, naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KWP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas na nga aton sining Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684. Nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program
via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag-like sa mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang direksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton, bisita lang kamo to kay makamonitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton, yaring aton numero para sa gusto mag-text subong nga gabi, 0938-225-5017. And of course, sa aton sini nga mga chatters dira, sa aton sini nga mga viewers dira, mga kaksyon, kanto lang kamo dira sa comment section, kag ikualan dira ninyo, no? I-type lang dira ang inyo sini nga mga komento, reactions, mga greetings, nubo-nubo alang para mabasahan tagid, no? Kag maakomodar tang iban in advance. Pasensya gid sa hindi ko malambot basa karon. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. Onboard na, Top-Doblas 9 tak na sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang dalag kong balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong gabi? Sa mga kautoran naton nga excited na tani nga makabiyahe on Monday sakay sa series bus, mga kaksyon, sad to say, hindi madayon ang plano sang Valia Car Transit Incorporated nga magbalik biyahe na kung tani sa maabot nga Mayo 4 Lunes. May pila ka mga consideration sila nga nakitaan nga dapat nila ipatuman gid. Like for example, ining social and physical distancing. Kabalaka kung magbiyahe ang aton sini nga series bus, kag ang karga nila pila man lang kabilog da, dako dan kaon sang ila sini nga gas, mamyerdi sila. Kag kon magbiyahe pamanggid sila, hindi man basta-basta makasulod diri sa syudad sa Bacolod, kay wala nag-synchronized ang stage karon sang quarantine diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Ang probinsya napaidalom na or magapaidalom na sa General Community Quarantine. Mulumanghod ini siya sa Enhanced Community Quarantine. But ang Bacolod nagapabilin ini sa Enhanced Community Quarantine umpisa buwas nga adlaw Mayo 1 tubtob sa Mayo 15. Another 15 days manggihapon nga Enhanced Community Quarantine sa syudad sa Bacolod. Di ko maghambal kita nga ECQ. Totally lockdown, wala biyahe ang anuman nga say isang pampubliko nga mga salakyan. So kon magbiyahe ang probinsya dira like series bus, di mas lakasulod sa Bacolod, mga double tire, pero check na to na karon base may mga consideration man. Kaya halos nga biyahe subong kuan ang sentro Bacolod ari tanan diri ang matawag naton negosyo, ang palangitan-an kag iban pa sa mga kauturan naton. Pero sagwa sa Bacolod halos partially back to normal na ang biyahe dira, hindi gid halos tanan mga salakyan da within the area sa inyo sini nga mga banwa kag kasyudaran, pwede na gid ka biyahe-biyahe. Again, observe lang gyapon, practice lang gyapon sa face mask kag social distancing. Amo na ang panibag-o sining hapon na interview ni Aksyon Marlon Genovia before ang 6 o'clock. Si Madam Jade Sibalio sang VTI, tiwala biyahe sang series bus, and wait kita further notice halin sa ila sining management, mga kaksyon. Aksyon Brian Morden, Aksyon Firing Line. I-check taman karon, mga kaksyon, because nga ang releasing subong adlaw tuman kadamo diri sa syudad sa Bacolod, kag bisan pa diin nga banwa kag syudad sa probinsya. Kung damo ang releasing, damo man ang reklamo. Korte nga reklamo, wala tuo sa handumanan kahapon. Ano-ano malang imo nagfiesta kay imo sa Mascara Festival ka nagsaksi iya sa dance competition, Aksyon Henry man. Nagsinambunot iya ang mga tawo, nagdamo gali ato sila kay nagtingob, Aksyon Hens, ang atong wala na inform nga wala man sila gali na baton sa size mill, atuto sila kag ang nagabaton sang size mill. Ang iban to nagpasimpalad, nag-intra man to sa dinumugay, ang resulta nadula ng aton sini nga distansya. Igo murahon, wala man gyapon nakabaton kay wala man ngalan. Hoy-hoy ang pako pauli. Amo ding resulta sang ginatawag naton kulang gid nga pagplastar
kag sistema sa nga otoridad. Action firing line. Kaluluoy lang, no? Sige lang, tinunta na karon kaya mo ng sitwasyon. Diri sa Bacolod, may tsansa iya nga may second tranche pa or second batch sining hinatagay sang size mill because under kita gyapon sa ECQ. But sa probinsya kay GCQ na, goodbye size mill. Action firing line. Alright, balikan ta na karon samtang ang iban nga balita sa Bacolod, nagmeeting kaina ang Bacolod City Quarantine Action Team, ano? Kag upod diri ang mga OFWs kag ang OWA, no? Ini matapos nga tinagreklamo diri ang mga OFWs, mga seafarers naton nga ginhouse diri sa isa ka bulutuan sa diin nga ang ila paglantaw sang bulutuan kag ila gintulugan ti kuani kapigado para sila. Kay ti kon mo na sa isa ka kwarto da butangan ka lang imo ya kulokatre pagkatapos electric fan kag may mga bangko sa palibot, may blackboard pastubangan. Kung daw buringon ka Action Henry sa 14 Dias mga tinerda, pwede ka kakwa chok kag mulo maestra ikaw lang isa. Action firing line. Pero hindi naton mabasol ang syudad sa Bacolod kung amo ning ila sa nga preparation. Una-una, if ma-remember ninyo, ang Bacolod kag Negros Occidental ulihin na na-inform nga pinapauli gili sila diriya sa aton gikan sa national igo na balaan nagalangoy na sila barka tubig sa dagat ya. Action firing line. Tiyang Bacolod gani kag Negros Occidental labi na gina Bacolod naghingagaw nga magpangita sang pasilidad kag ang napili amo ning eskwelahan nga inyo ti in bisitahan sang Department of Health gin-check ti pasado pasado ti karon ang aton sini nga mga OFWs nagreklamo sa damo palamok. Action firing line. Lamo. Ambal sa mga sadyag ni sa mga siman ga ibwala mga siman. Ambal sa mga siman. Ambalya kami ang mga OFWs kadako kami sang contributor kami sang economy tax kag iban pa nga mga bulig nila sa pungsod Pilipinas. Pero amo pa ni tabo sa amon gin lamukan pa. Action firing line. Temo na gani ang Bacolod hindi tagi diya mabasol. Way ko gambal nga gakwan kita sa mga public officials di. Mapreparar di sila. O galing ti kilibot bla nangita emergency mo, no? Pero ti ang may deber gidya gani direction hands nga mag prekurar sini sa ila among uwa nga ang uwa amo yang may poder gani mapangita sa mga hotels, sa mga first class hotels, pension houses dira o kung ano pa dira nga mga mabugnaw di air condition iya kag kompleto iya sa pasilidad nga mga kwarto kay ti mga OFWs ini sila mga utod tari nga nagapakapoy sa iban nga pungsod nga naghatag dungog sa aton diri sa pungsod Pilipinas. Action firing line. In fact kinatawag ni sila nga mga bagong bayanihan, bagong bayani. Daw mo nang tawag sila mo, na? Action hands. So ti palanggaon tani sila. Na palanggaon tani sila. Pero hindi na maglabot sa punto gid nga kon palaparon ta pang istorya. May lang ka nag-meeting naman ang action team sang Bacolod, ining quarantine action team kagang OWA with OFW nga ari di subong sa aton sa Bacolod. Sige, amo na ang istorya samtang sa iban nga balita mga kaaksyon diri sa syudad sa Bacolod. Kibot ko sini nga hapon. Grabing salakya na gid no. Daw hindi na gid ka-normal nga nagligad tong una, first and second week bala sang enhanced community quarantine. Subong hapon niya traffic ng Bacolod Action Hands. So meaning do nag-inamat-amat na gwa ang mga salakyan. I don't know how ka stricto gihapon ang aton sa mga borders, ng aton sa mga PNP. Pero tingin na check man nila isa-isa. Basi na ginuwa gid lang guro may mga importante. Action firing line. Sa rambal naton sa Negros Occidental, GCQ mag-umpisa na sa Negros Occidental karon sa kaagahon. May 1 na, no? Buwas mga kaaksyon, ano? So, good luck sa aton tanan-tanan. And ako nagapangabay gid nga i-implementar gyapon naton o sundo naton gihapon ang ginatawag naton nga distansya kag ang face mask. Amo man ning duha, no? Nga importante gid sa mga utod naton kay hindi kita gusto matabo ang ginatawag nga ikaduha nga igo sang COVID-19
nga mas delikado ini kay tigin pabayan kita nga makasuroy-suroy na. Action firing line. Amo wala na nga ton nga ayo para tayo yon na ni, no? Ikabalo ka amat-amat na di nga gina-downgrade ang aton sining nga kwan mo. Pag-control sa aton sining nga movement, no? Sining nga COVID-19. So kung hindi kita magsunod sang tadlo o kung tadlong sang protocol sang aton sining otoridad, mas nagadugay ang aton sining nga mga ECQ kag GCQ. Ti gusto kamus na? Kadamo na sa nagpuluti ang kalimutaw subong sang kagutom kay mas nakabaton pa ang may kwarta sang sa wala kwarta. Action firing line. Amo nang masumbo nga kamatuoran dira mga kaksyon. Hindi na paghambalon pa nga ti way hindi isla kapasar amo ni muna. Amo ni ay susko ko na lang ako lang pa lang tawon sini way nani ganiya. Lan tawon tang pangabuhi gidya sang tawo nga matudtuod. Oo. Kag amo ning tagaan ta kwarta. Tigil tapos naman. Action firing line. Bisan ano pang pudag-pudag tadi kayo, hatagay na gani ang iban gani na ubos na gani pagunting. Ang iba na bakal na gani may ara gani action hands agin down sa motorsiklo. Action firing line. Kabati di sa subong do iuli ining motor mo. Tiduway man baligyan ay motor subong. Why na? Gin down, goro inog down pa lang. Kung magbukas na buwas, kay pwede naman kabukas sa mga gwa sa Bacolod. Thank you, gid sa Ismail, may motorsiklo na. Action firing line. Bulanan na lang ang problema. Sadya, no? Dako man bulig sang sa Ismail nga ini, no? Pero sa akon nga umikwan, komento, kung tani action hands, tag 2,000 na lang ni, no? Tag 2,000 kada balay, sigurado ko talalapod sa bugos ng nga Pilipinas mo. Hindi na sila magreklamo sa 2,000, ah? Uy, galis lang baton, gis lang 2 kilo bugas lang sa barangay. Isa ka dilata da kag 2 ka noodles na mareklamo ka pa sang 2,000 nga agin sulo 6,000 gid ini nga hindi kita ya kaarapan. Action firing line. Hindi naton matalalapod abi kung intang 2,000 na lang ini sigurado ko kada prutahan baton kwarta ya mo lingaw na yung tao da way na may magreklamo pa da. Action firing line. Kaling tapos na no? Tapos na alas 6:54. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko ni karong madalag ko nga balita lokal kay buwas nga adlaw check na ton ko ni May 1 Labor Day mga kaksyon no. Diri sa Bacolod, we don't know kung may ara sang ginatawag naton rally-rally gyapon amo ning balantayan buwas ang kapulisan mo. Kalik hindi ka man kakwa, di ka man karali kung di kakwa sang permit halin sa city government mismo no sa lokalidad. Pero tuway ta kabalo kisa pinsar sa mga utod naton nga managarali man pero ti kabay pa hindi na lang kay observe gyapon te sa distansya. Yan o balang mga tikang himon sang PNP, no? Buwas Labor Day sambal naton adlaw sa mga mamumugon kaangay sa aton. Ano balang preparasyon kag may mga mensahe statement diri ang mga labor groups, mga labor advocates abi sa Negros Occidental. Sigurado ko damo gid labi na gid nga ti wala trabaho sa sulod na sang pila ka bulan. Action firing line. Pakaronan ko na, tutukan ta na kay ang iban di nga balita naton like releasing daw na kwa naman ta, daw na tama naman ta, daw ka overkill na katama sa balita ay sang releasing nga ini. Kag iban pa, no? Tiyan mo na yung sitwasyon, yung ta lang ni anay, pero kasakit mulusa sang iban. Action Brian Borden. Action firing line. Sige, buwas mga kaksyon bantayan taning mga palibot-libot dili sa Bacolod kundi sa Bugos iyang Pilipinas. Pero dali gid lang kay Ariho, ari masadyang balita sa international. May isa ka researcher mga kaksyon nga sa Beijing ini, no? Gintawag ni sila nga Sinovac Biotech mga kaksyon, no? Ini sila nagtuon prior pagali nga naggwa ining si coronavirus. According sa report, ini sila nagtuon sa mga amo Action JM nga ginpang testingan nila kung makabulong ang ila sining nga vaccine anti-coronavirus. Ti nakaprepara na ni sila galaiya 100 million dosage in per day o per year o pwede nila mapagwa mga kaksyon dito iya sa area sa Central China late last year mga kaksyon. Before pa naman ang pag-spread out across the globe sining nasambit iya nga coronavirus. Tiso po nagpatay na sang sobra 220,000 ho. So ini na tukiban ini nga ginpagwa nila ini nga may ara sila sang sini iya nga vaccine. But ang World Health Organization nagpalayag
nga ikalma nyo na anay, i-check ta na anay, kay do wala balasang husto, gid, kay hindi pagin sigurado. Pero nagwa di mga reports nga, inang negosyo ginangwa sang coronavirus Damo na pala. So, ang ining Sinovac Biotech mga aksyon, isa lang ni isa pito, no? Isa sa pito karon nga kwalipikado sa isa kagatos nga laboratorio nga nagatuon, no, sining panghimo sang vaccine batok iya sa coronavirus. Mga ginapatigayon karon nga clinical trial in human according sa London School of Hygiene mga kaksyon and Tropical Medicine. Isa lang ini sila. So way man taya galalis gidi sa ila, may man gani ko may-ari ni sila nga vaccine, at least basi pa naman nga ginatawag naton nga makabulig na gid ini kag dapat makabulig gid. Action firing line. So ginahulo hitso na ni subong sa nambala nato nagligad na plastar na ni tanan-tanan. O galing kay may biguro na pornada bangod sining paggwa sining coronavirus nga daw nahalos na nagsinala na bala. Pero dito sa ila may amo na ini sina mga ka-action. Action firing line. Sa USA naman, according iya sa mga reports mga ka-action, by month of August, sining nga tuig, before pa naman mag-end ang 2020, may ara na gidya sang kwalipikado nga bulong or vaccine action Henry sining coronavirus. Action firing line. Amo ning nami nga balita sa isa ka ginatawag nga Pfizer company pharmaceutical dito ya sa USA makaksyon. May mga tabugos nga kalibutan para nga mabuligan nga madula kag ining mabuligan ta nga mabulong ining may mga corona virus disease subong. Action firing line. Amo na ning ginapangita naton no kabay pa kag matigayon ini kay kakapoy na sa sitwasyon naton nga halay kapanago sa aton sini nga puloyan kag bisan pa imo sini pamilya action hands nga nag-agad kadtos balay mo do hindi kaya mang bangamusta do di ka basta gusto mo palayo ka lang anay do ka kwan gid bala do ka dako sang disbintaha gid sining nasambit iya nga balatian subong kag ginatawag naton ini iya nga delikado sa tanan nga delikado. Action firing line. Sa ibang nga balita sa national mga ka-aksyon, bauti damo na pulis nga nagpositibo, 96 na kapulisan ka mga miyembro sang PNP ang positibo. 12 diri ang naka-recover na pero may 3 na gid sila iya ka nagkalamatay. Kabay pa din magdulungagan ini. Samtang pinakabata yang bata yang naigo sang COVID-19 nagaedad sang 16 kaadlaw pa lang na bino. 16 kaadlaw pa lang ang bata na igo sang COVID-19. Pero ang good news diri kay nag-ayo siya action hands sa sulod sang 11 kaadlaw nga ara siya sa hospital. Nga sagi nila ka testing nag-ayo siya ginpapauli na ang ini nga lapsan. Action firing line. Ay salamat. May mga good news man nga katabo mga kaksyon. Kuni buwas magasugod na ang GCQ no sa mga lugar sa pila ka mga lugar diri sa bug-os nga Pilipinas no way labot ding bakolod kay ECQ kita sa probinsya GCQ ari pamati kundi sa una to nga palayag sang Malacañang nagligad ngadlaw kung ikaw senior citizen action hands nga nagaedad ka sa 60 pasaka hindi kagid pwede makagwa sa imo puluyan. Action firing line. Pero subong ginpanugutan sila. According to DILG Secretary nga si Eduardo Anio, ang senior citizen nga nagatrabaho pwede gid makagwa sa ila sinitag sa tagsa ka mga puloyan. Take note, ang may trabaho lang. Action firing line. Kaya ibanda ba si gusto magwa man ka maglinagaw kag magkutsukutsos tupad balay, hindi siya pwede, no? Kag ang mga senior citizen nga pwede makagwa sa bisan wala trabaho, amo ni sila ang mga senior citizen nga wala kamo upod sa inyo sa nga puloy-an dira. Inablang duwa na lang kamo sa imong bana or ikaw na lang isa, wala kasuguon, ikaw na lang gid nagapangabuhi, pwede ka kagwa basta sa mga essentials lang nga mga kinanglanon ang imo sini pagabaklon. Action firing line. At least klaro pero ang nagaedad sang isa ka tuig
Di pa man ikagwa guro isa ka tuig, no? Hindi lang alang mag yeah. Halin sa isa ka tuig kag pakadto sa 20 anyos, bawal kamo sa gigwa sa inyo sini nga puluyan. Action firing line. Amo nang klaro, ginaklaro naton kay base iban buwas bala sa mga banwa kag syudad diri sa Negros Occidental. Base mag-uhan kamo balang ginpasugtan tapos na ginawa kamo, kibot kamo, dinakop kamo ka pulis. Action firing line. Alright, update kita mga kaaksyon sining COVID-19 diri sa pungsod Pilipinas kay as of today, no? Okay. Alright, sige. Naga-try kita kay kabalo ka sining nga hapon ang EO number 34 sa Bacolod para sa pagpalawig sang isikyo until May 15. Pirmado na ni Mayor mo, no? Mayor Bing Leonardia. Sige. Ang corona diri sa Pilipinas, ang positive subong ara na sa 8,488 mga kaaksyon kasaka hilanat yun, no? May bag-o abi today nga 276 gidyo. Grabe, no? Kadamo sa nagadugang, no? Kag ang naka-recover naglabot na sa 1,043 ang bag-o subong 20. Ang nagkalamatay yaho naglabot na sa 568, no? 568 may bag-o diri makaksyon nga napulo gidya ang record siring nasambit iya nga nagkalamatay. Action firing line. Hindi gyapon kita magsalig mo na hambal ko bala imbi kundi boy anatas buwas sa probinsya boy ana kita mat-amat hindi kita magpinagusto ha kay kadelikado gid sini nga balatian. Ang sa bugos nga kalibutan mga kaaksyon ang positive sang coronavirus naglambot na sa 3,234,836 milyones na yan. Ang naka-recover diri 1,900,288 ang naka-recover. Pero ang patay naman action hands, grabe man, no? 228,598 na ang patay. Action firing line. May isa to ka lugar gani nga nakitaan sa likod sang kwan. May isa ka lugar nga nakitaan sa likod sang isa ka lugar didto, gahinantal ang mga patay mo, no? Gahinantal ang mga patay ya, kag panghulog na lang niya sa isa ka kumon nga lulubngan. Kasubo sa sitwasyon. Anyway, 228,000 ng patay and ang pinakadamo subong nga nagkalamatay ara sa USA mangyapon nga naglabot na sa 61,669 ang nagkalamatay mga kaaksyon. 61,669 ang nagkalamatay sa USA. And ang ilang positive to karon 1,064,572. Grabe nga timbuok sang numero sa nagpositive sila, no? And ginasundan karon diri nga may pinakadamo patay among Italy nga may 27,682. Nagasunod diri amo iya ang UK nga may 26,097. Ang Spain karon miyara sang 24,274. Kag ang France naman niya 24,087. Ang Iran 6,028. Ang Brazil 5,513. Ang China naman 4,633. Ang Netherlands may 4,711 mga kaaksyon. Kag ang iban may tag 2,000 man. So, amo na adlaw-adlaw gasaka nga nagasaka ang pungsod China, nag 4,600 naman sila ganyo. Nagsaka man sila, meaning wala pagid 100% nga na-contain nila ining si coronavirus dira sa pungsod China nga didto ining pinaka-original nga gintunaan sining nasambit nga balatian. Action Brian Borden. Action firing line. Okay, so amat-amato naton ang ay okay, salamat gid. Ay gali ka, bao grabe. I-check naton abi iniyo. Basi mabuligan tara ni Action Dale sa Lazar kung sinong makontak naton sa Action Dale, may gin-forward ko na. Okay, imagine mo Action Hence, may mga panibag-o nga balita nga sa mga OFWs naton nga nag-abot sa Bacolod. Po, mga militanting grupo nga magapatigayon sang ginatawag naton i-detain sila
kag tagaan gid sa mga penalidad sa pagbayular nila sining enhanced community quarantine. Action firing line. Tingaton lang naman diri bangod nga mo ni kadelikado okay, kaya mo ni kadelikado sang sitwasyon. So kinahanglan naton iya nga i-observe ginaton ini. Kay kabudlay katama mo, no kabudlay katama. So diri sa aton sa Negros Occidental kag Bacolod, kabay pa nga wala anay anyways hindi tanis sila mapunggan kumiyara gidban ila niya pero kung pwede lang hindi lang gid. Naga-congratulate kani ang PNP subong sa mga utod ta nga mga Muslim Action Hands. Kundi Ramadan subong, wala sila sa mga gathering nga ginahimo ang mga Muslim brothers naton. Wala sa mga large gathering. Kung ano man nga mga tinabuay kag magpangamuyo, kung ano nga situation, stop ini sa ngaton sila mga Muslim brothers dito kanami man. Kiti si virus, why niga pangilala? Action firing line. Now, we don't know diri sa Bacolod unahon ko lang action hands or kon basi pwede ito malabot subong si Sir Pico, Lieutenant Colonel Ariel Pico sang BCPO. Check na to na for a while gina-check na action Dale ining panibago nga balita diri sa Bacolod kay kuan naman niyo another story na naman ini. Action firing line. I-check naton si Sir Pico abi ko na ng mga preparation nila regarding sinibuas nga adlaw although nga diri duway gid man niya tinimok-timok aton sini nga mga rallyesta ang aton sini nga mga utod ti Labor Day no. Ano ba lang senaryo pag Labor Day? Ano ba lang ginahimo nila no? Nagasinggitan sa tunga sang dalan, nagapalabot sa ilang sini mga sentimiento sa gobyerno, ti normal inaya sa aton nga mga utod nga ti may managaning ara man sila kay ti makahabulig sila sa aton kung may mga hinanaing kita nga hindi nato mapalabot sa gobyerno paagi iya sa singgitan sa tunga sang dalan mapalabot ini sa opisina sang presidente. Action firing line. So daw wala gid man so far diri sa may na monitor nga aton sila nga PNP pero check lang naton abi. Online sa firing line. Sa aton nga linya, Lieutenant Colonel Ariel Pico sang BCPO. Sir, maayong gabi. Action Brian, mayong gabi sa aton nga mga pinalangga nga mga listeners on behalf sang aton City Director Police Colonel Attorney Henry Biñas kag sa kutob sa aton malabutan sa pag-broadcast sa sining gabi. Again, mayong gabi sa tanan. Yes sir, dito sa National Headquarters nagpagwa sang statement si PNP Chief Sir Archie Gamboa nga arestuhon, i-detain kag gihatagan sang penalidad sa kung sino man ang gusto mag-rally, protesta, buwas nga adlaw kadungan sining Labor Day. Pero diri sa aton sir sa Bacolod kag Negros so far may mga na-monitor kamo sir nga plano sini despite nga ti sa Bacolod ECQ kita gyapon sir. Yes, Action Brian, regarding sa buwas, sa medyo nalipat na sang aton nga okasyon buwas, it's May 1, Labor Day. Kung wala isumong sang COVID-19, may aragid tani nga mga hublag protesta. Mismo si Chief PNP meron ng direktiba sa aton. But sa subong sa aton nga padala mga monitoring, wala man kita sing may nabalitaan o nabaton nga mga informasyon, Action Brian, na may ari din mag-rally sa syudad sa Bacolod. Hoping tani nga wala para mapadayon ang aton nga kampanya sa aton nga mga border control. But ako may ari Action Brian, we are ready. May nakahanda kita nga mga CDM personnel. Actually may ari kita diri apat ya ka platoon no, isa ka company niya nga CDM in kaso nga may ari diri nga magsudad sa Bacolod kay inaya ginapreparahan naton annually. Kada tuig ginapreparahan ta ang May 1 kay isa ini sa mga okasyon o kontinion nga madamo sa nagarali not only sa national kundi sa nagkalalain man nga lokal sa pabutyag man sang ilang mga hibubon o sa aton gobyerno, Action Brian. I see, pero sa akon pag-attending BCPO, NOCPO, since before, ang inyo sa mga maximum tolerance, malangit ginahimo. Tadi ka nga aton sa mga rallyesta, di doon digin man niya sa lawayon, sir, kumpara sa Metro Manila, no? Yes, Action Brian. Makuha lang niya aton sa matawhay na pakipag-istorya sa ila. Even though may direktiba sa aton nga we could kagtsak ko si Chief PNP nga pininapon direkta nga madakpan. Kaya kung sa sumuya nga chimpo or bas matabo, duwa ini pagapangatubangon nila nga kaso. Disobedience, aning Article 151,
in relation sa aton yang enhanced community quarantine nga nag-extend rin sa sudad sa Bacolod. At the same time, we have ordinance kay ti wala sila sang permit. Wala sang permit nga nag-run, kay ti wala man mostly aton ng mga opisina diri nag-operate, considering nga halos majority naka-focus subong sa aton yang ECQ sa COVID-19 niya, Action Brian. Ari sir, may nagpalabot sa aton information dayon naga-monitor gali sa aton. Wala gid kamo dapat di ka balak answer kay may ara gid man sila sang rally protesta buwas nga adlaw pero hindi sa dalanan kundi ginatawag nga virtual protest gid lamang sir. Yes, yes. Mas maayo ina Action Brian iwe gina respeto gina nato ng ilayang mga diretso dira. Mas manami ina mas safety kag hindi man risgo, hindi man risgo sa mga patigayon sina. But sa subong tani gapilar man kami sa ila nga sa subong ang ila kooperasyon gid sa atong ginapatigay nga ECQ sa Bacolod is very very important kaya Action Brian. Yes, so at least subong gabi clear cut blind ang way na aton PNP boss daw way na problemahan angot sini although nga still ang monitoring gihapon pero according to them may nagpadangat diri sa protesta kami pero inang video call kung ano mga kaangay sida ka nami man sir no. Yes, mas manami Action Brian pero ako mas ma-appreciate ko sila nga for the meantime stop ta lang nakiti kadamo mangyapon kita sa mga kahigayunan nga mapabutyag aton nga mga kalain sa bot sa gobyerno not this time ang gusto ko nga be part sang solusyon hindi na kita magdugang sa problema but again ginarespeto ginaton ang ilang kinamatarong kon ang ilayang aligot-got sa gobyerno ang paghambalan Action Brian. At least tubong sa nagan ini change kita gamay sa topic to sir. Kung nagkwan kita, nagdugang kita 15 days sa nagligad, nag-end today, ano? So far, kumusta, sir? Medyo nagdamo sa lawayon, gyapon, nadakpan, sining enhanced community quarantine, sir? Action Brian, again, we have another 15 days. No? It was confirmed ko gina kay Vice Mayor Elced Familiaran being chairman sang aton interagency task force diri sa syudad. No? We mag-extend kita 15 days. Sa mga ECQ violators naton, may pachimpo-chimpo si Action Brian. May inadlaw nga damo, may ara man nga ginagmay. So kagina, 3 lang. May ara man kisa nga 62, no? Labi na gid kon makarelease bila sang purpose kagsap. Na madamo-damo kita sa mga gabayula sang ECQ. Hindi manigar Action Brian. Damo ga binakal sa mga patago dira nga sanggi sang ilimnon. So nangin kag ining sa mga natawag nga pang short time nga mga puro panahor ara gyapon na mo madakpan kita nga nagabaylo sang ECQ naton Action Brian. Di gid mauntat gali sir no ara gid gapon no do past time nila actually pero bawal no. Yes, Action Brian kung tani amo na gani nga sa subong hari kita sa crisis ginahambal ko ganiton ina sang inchakto. Amo na nga quiz Action Brian makahambal ko nga wala gutom yan sa Pilipinas. Kaya ang kwarta way maginabakal sa bukos kinapanahor gani iban may ginabakal pa siya record shows kapag kita may record kita way kita gabutang-butang diri Action Brian. Siling ko tani gamiton ina sa nagakabagay sa nagakaigo man nga galamiton dahil labi na gid ang bugas. May nagasuhestyon gani Action Brian siguro instead siguro nga kwarta mas may pugin tagaan na lang isa ka sako ga bugas mo. 2,000 no 2,000. Na yung tagaan na lang rekta ug gali may hambal man nga padalawat man nagyapon sa barato para may ipanahor. Bugas baylo siya bom. Anyway sir kundi ang Bacolod sure na gid man nga may ECQ again until May 15. Kumusta ang PNP, sir? Another challenge naman 15 days sa inyo sa nga trabaho, sir. Yes, wala ka magkita kakabig sila yung mga kabudayan sa part sa aton nga PNP kay we are happy nga we padayon kita nga nagaserbisyo nangin kabahin kita sa aton nga ginatawag subong kampanya sa COVID-19 isa sa mga frontliners naton kabay patani nga wala mag-PUM o mag-PUI sa aton nga mga kapulisan kag kita nagapasalamat gid una best sa aton nga mga stakeholders sa mga nagapadayon niya hatag sa aton mga suporta pagkaon bulong kag mga
PPEs dira sa mga border control to intod sa aton nga LGU sa interagency no sa pagpanguna ni Vice Mayor Elcid Familiaran and Mayor Bing no. Madamo nga salamat sa padayon nga pagsuporta kag tani isagi-sagi nahandom ko yang wala na tani magbayula sang ECQ action, Brian. I see. Okay, so liwat sir, aton sini nga mga kauturan sa Bacolod, although na mention mo taway na sa mga bayular basing banway pagid ka satom sina ang imo nga pangabay sa ila another 15 days sa god bas ma-avoid naton ini si COVID-19. Yes, action bayan. Una bes, ginayo ko sa ilang nga do not discriminate. Even though nga wala kita diri action bayan sa kaso nga gina-discriminate ang aton mga medical frontliners nato no, mga doctors and nurses. Again, we don't want na may mabatian, mabalitaan kita diri sa sudad sa Bacolod. Hindi kita gusto matabo ina kay makaluluoy ini ang nangin mas risgo, mas nangin madelikado ilang nga kabuhi. Then ikaduwa, sa mga nag-release dira sa mga punong barangay naton in kaso may mga social amelioration kita program palihog coordinate hindi na kita gusto action Brian nga matabo pa ang nagtabo dira ya kahapon sa handumanan. We don't want hindi na kita gusto matabo sina kung mag-amo na lang na stop sa nalang na pagtagdaganay na sangsap. Kung hindi naman naton ma-maintain hindi naton maobra mga protocols during sa pagtagtaganay dira kay kadamo sa mga negatibo ang una ginabiraya action bayan kami. So sa amon we are doing our best obra naton ang kutob sa aton nga mahimo abay pa nga wala na sang handumanan sa what activities nga matabo to that no. Lesson learned kabay pa nga sa mga punong barangay sa mga kapitan daton dira mga barangay official again take note lesson learned naton dira sa handumanan di na pwede maliwat kung ang gikadamo distribute naton by purok. Hindi na pag-itinggob kon damo gid kayo labi na gid yung mga dalag ko aton mga barangay diri sa sudad sa Bacolod kabay pa sa mga nagasulod diri sa Bacolod nga during emergency cases sa mga aton iban mga frontliners palihog lang no dala kita sang pulo katonilada nga pasensya di malikawan gaka-stress man gid kita subong nga panyempo tuod wala sang obra pero wala naman unod ang aton bulsa action Brian. Yes, makakita ka na kontra, makasumbag ka, buno ka, problema mo pa. Yes, action Brian. No? Kag pangabay ko sa aton mga kapulisan dira, in kaso nga medyo gaburubatyaga mo, hindi mayo inyong pamatyagan kindly inform no sa aton city director sa inyo nga mga team leader. Hindi nyo pagpilita kay na mangin negatibo ang inyong aksyon dira. In kaso kung may mga ara dira mga konfrontasyon, hindi malikawan action Brian nila binagay sa mga border control, ihatag dira sa medyo relax ang yang pamatyag, okay ang iyang condition action Brian. Yes, with that Sir Pico sir, madamo nga salamat sa imong time, may gabi kag mabuhay ka sir. Yes, mabuhay po kayo action Brian, mabuhay po ang action radio, God bless us. Action Firing Line. Lieutenant Colonel Ariel Pico sang BCPO no. So nagpreparar gid man sila actually no sang Mayo 1 nga ining ginatawag naton basi may ara sang mag-rally protesta pa no. Apisar gati ang control subong hugot katama pero kisa may mga lusot ginaya mo. Pero may naga-inform din sa aton mga kilala taman from the mga progresibo nga grupo diri sa Bacolod kag Negros Occidental nga may rally protesta ginman sila pero hindi sa dalanon kundi sa social media man Ati gods gina. Sa nambalaton kay ina ini nga mga tawo dako maning bulig nila sa ila sinisinggitan sa tunga sang dalan. Hindi ta man sila pag-discriminate man action hands kay ini sila mo ni nagadulong man sa mga report kag mga sentimiento sa mga tao nga hindi madulong ikaw mismo kundi pagi sila ya malambot sa ulamisa ni Presidente Rodrigo Duterte. Action Firing Line. Mo sina no. Anyway, sige, buwas nga adlaw balta Labor Day. Ano ba lang dapat naton pamatian action hands buwas nga adlaw no? Try naton nga lang boton abi si Sir Winnie Sancho sang gawa no. Try naton action hands si Sir Winnie Sancho may telephone line na siya no. Kung anong ilang mga plano, abe kiti mayara ginman mga information ngati inang na dismaya sila. Labi na gid sining sa duleb lang hinatagay sang bulig man, no? Bulig kag may bayad man no sa mga kompanya. Plus mga kaksyon kung mga statement, may mga sentimiento sila nga ipagwa. Check abe kay Sir Winnie Sancho sang gawa. Kay ti sigurado kita hindi sila nagapreparar man sa ideya dira sir. Well, it is unfortunate. No, this is the first time nga wala sang massive rally ang Ubuntu nga Budlay.
balo naman kita sa lockdown, no? Nevertheless, we will just celebrate the International Labor Day tomorrow, no? But first and foremost, ang Labor Day buwas ginahalad nato, no? Kag ginatagaan namon sang pagpadungog ang aton mga frontline health workers, no? Mga doctors, mga nurses, kag iban pa nga medical practitioners, but also including, no, mga police, military, kang ang mga nagabulig, no, those who in one way or the other have made sacrifices, no, in our fight against COVID-19, no. Kag ipadangat man namon sa gihapon sa gobyerno ang mga inanaing sang labor sa pag-abot na sang ginatawag nato nga new normal, no. Brian, if you would allow me, I would read briefly, no, ang isa ka portion sang statement namon buhat. Yes, go ahead, sir. Well, on a bit, ang ginpakita sa aton mga frontline workers, it is the highest form of human sacrifice, no. That is why nga they deserve to be called modern day heroes, no. Ang ilang gin-prioritize, they prioritize the needs and welfare of others rather than their own, no. Words are not enough to elucidate the hazards of their profession that they deserve to be called our modern day heroes, no. Sa likod, Brian, sa mga discrimination, physical and emotional stress that they have experienced, and their vulnerability to the contamination of virus, they had remained true and faithful to their calling, no, as frontline workers. May isa ka mga inalamon, Brian, nga nagambal sila niya, a nation is measured by the quality of men and women that it honors. As we honor them tomorrow, we can stand, though, with pride and knowing fully well that they deserve this accolade. There is nothing we can do to add to their heroism, but there is so much we can do to imitate and value what they have done, along with their deepest conviction that saving human lives is worth dying for, as exemplified in the lives of our frontline workers in our fight against this pandemic, no. Their acts of heroism should never be forgotten. It shall be told and retold to the next generation of workers. Gani, Brian, ang among panawagan sa sining Labor Day, workers of the world unite. Let us stand in solidarity in our fight against COVID-19, no. Mag-ugyon kita agud tong aton ma-overcome, no, sooner or later ining COVID-19 nga amo man na nagalit sa aton nga nagkawat, no, sa aton being freedom to assemble, freedom of speech, kag iban pa nga mga kinahanglanon naton tani sa pagselebrar sa Labor Day. But anyway, we have to respect the protocol of the government. Kag amo lang na ipadangat mo naton sa gobyerno ang panindugan gihapon sa labor sector, Brian. Yes, so for the first time, Sir Wen, ano nga ang inyo sining singgitan for mga frontliners, kag kung mamatian nila ini, basahan nila ini, mas magbakod pag inang ila sining kwanda trabaho nga ti may nagaduso ya agod sa sining tubangon ang mga challenges nga nakataya kabuhi, Sir Wen. Kamantigin paminsar man namo, no, sa isabi kapag tinawganay lang nga kung may mga workers nga dapat naton tagaan sang pagpadungog, saluduhan, wala na sang iban, no. Yes. Kamanti ang mga frontline workers nato nga doctors ug nurses na iban gay nagtaliwan, they gave their lives, no, so that others may live, no. Brave, no? Dila mo nakita, Brian, nga ining health crisis can be overcome by the solidarity of all workers from various sectors. Hindi naman siguro naton ma-explicar pa kay nakita naman naton sa batean sa radyo, nakita naton sa TV. Terrible ni ilang mga sakripisyo, emotional and physical stress
including discrimination. That is why feeling ko they are worthy, no, to be called sa liwaton ko our modern day heroes, no. Dapat kag nakabagay lang mga pasidunggan sila sa atong pagsilibrar sa International Labor Day sa buwas na adlaw. But aside from that, Sir Wen, may ara pagig kamo mga sentimiento nga ipalabot sa gobyerno, ilabi na gid sa mga mamumugon iya nga affected sining COVID-19 aside from mga frontliners. Well, nakaintindi kita nga ang pagpalawig sining quarantine isa ini ka balancing act mo nga ginahimo sa gobyerno. It is a choice between public welfare or health and economic activities. Karon hindi uman yung madali-dali kay kung mo ni siya nga tempranuhon pa basi mag-backfire siya. Yes, kag mas madamo pagid ang malatnan no sang virus. On the other hand, hindi mo naman ni siya mapalawig kay kung palawigon mo ni why man i-sustainer ang gobyerno sa pangmatagalan kung sa Tagalog pa. Yes. Kaya subong gani gabatyag na tamo. Kundi nga gradually and carefully i-lift with man siya no for our economy to recover and for the workers to return to their work. Karon Brian, sa pagbalik naman may mga difficult adjustments to be made mo. Yes. Both by labor and management. Like for example, sa labor. May kuan ini, may social distancing. Kung may gamay ka nga restaurant nga nag-accommodate 50 ka tao, 50% lang ay ma-accommodate mo, di ba? Yes. Karon natural, i-reduce mo man ang imong personnel and including your overhead, no? So kadamo ang mga adjustment nagapamintsal gani ako base matabo nga magsiling karon ang management kay tungod nga economic survival. Di buinan ko lang na sweldo nyo, gamay masugot ka mo basta may obra lang. Posible na Brian matabo mo. So these things can only be sustained Brian if the support of the government in form of wage subsidies is sufficient. Pero kung hindi sufficiente, dako ginayangalit sa labor kay I foresee no na mayara kita large scale unemployment. Man ko na tamo economic recession ta. Kaya labot sang unemployment, mayara pagid nga mga other businesses will close, no? For example, may mga 450,000 kita nga mga seafarers na nagpalauli, Brian, mga seaman. Din ka na sila akomodahon. No, kundi ma-spike pagit ang unemployment. Dason, sa mga lugar nga may pandemic man to, ang aton mga OFW, aton mga domestic helpers, and those who are working in oil-producing countries, kasi ang oil crisis matubong sa Middle East, they have to cut production mo. Kaya kung magpalauli ni sila, amo ng problema sa gobyerno. Kung paano naton mabuligan, kamanti, dili pala nga daan, kadamo na sa unemployed, oh. Yes. Dugangan pagid sang aton nga mga kwan, nga mga uton nga magpalauli. So hopefully, the government is prepared, no? Kinahanglan may alternative plan siya sa ginatawag nga economic recovery. Kay akon pagtanaw, Brian, well, hindi man siling ginaano naton ang ginamulay naton ng gobyerno, no? Pero tinakita naton nga ang social amelioration programs ng gobyerno sa totoo lang is not sufficient, no? Yes. Kulang-kulang gid man siya. Paano ini ma-enhance amo na ang ginakuan sang labor? Kay subong gani kung hindi pa ni maaktipanan, how much more kung magtaas ang gidang unemployment? Magdugang na gid ang ginagutom diri sa Pilipinas. So ginahingyo namon sa gobyerno kinahanglan may ara kita sang economic recovery plan to cover the unemployed workers and also to help the small, medium and business enterprises for them. Nga magkuha ng economy mas maka-bounce back na economy so that kung maka-bounce back gani ang aton mga businesses and companies, di kundi maka-return to work man, ang aton mga mamumugon, kag although hindi naman sufficient, at least they have something to get by, and they can have food on the table of their families,
a shirt on their back, and other needs para ma-sustain naton ang atong ginatawag nga frugal but comfortable living. Yes. Maybe ginaguro, kuha na mo. Part na magina Sir Wen sa kuha nila mo sa ila sini nga mga program sa Cinema Tinion. Galing kiti amo na hindi pa gid mapulo plastar pero kabay pa na matapos ining si virus nga ini bisan di pa ta kabalak kid 100% sa nga ton sining sitwasyon pero importante lang nga mapaamat-amat naton nga maka-income mga utod naton nga ti sa sulod sang pila ka bulan daw ay nagid sang kuluoton Sir Wen. Amo nang importante no magkuan bala kita mag-isa kita kag ti ang gobyerno ginaayo man naton nga hindi lang bala projection no. Kaya man ako Brian sa akong personal nga assessment mas marami pagkaitan niya kung magambal da ekonomista kag ang doktor mo. Hindi man tanan. Kaya man kung magsali lang politiko ang magkuanda magprontida ang politiko ya mayo lang ng pambalon. Mayo lang tanan okay na ang atong social na Balik ka na si Sir Wen sa pinaka last nga portion. Kayong isturahan tani buwas party Labor Day mo, no? Although nga ti ara pa kita sa pagtutok sining si COVID-19. Pero nga ton sining mga sektor, ang mga labor groups na to nagapreparar man ni sila kung anong pwede nila mahatag ang mga suggestions sa ton sining gobyerno, ano? Kiti pila kadlaw, pasalamat kita mat-amat madula giman ni si coronavirus. Sir Wen? Ang akon lang ginaayo, they should evaluate what is happening on the ground. Aha. No? Para bala at least fair man ang ilang evaluation. Kamanti, as of now, siling isa man ka-writer, there is no magic wand toward of COVID-19. Yes. This pandemic will stay with us for a while. So that is why ang ato naman ang kinanglan at manhalin sa aton, cooperation, Yes. social distancing, kagunway manggigit ang kinanglan sa Guabi, we should stay home Yes, correct. unless necesidad gid, no? So ginapaabot naton sa mga mamumugon nga may palabuton kita nga problema abang pero instead of Complaint. looking at the problem, we should find means and ways, no, Yes. how to solve this problem so that this will serve as an opportunity for us to strive further in order to pursue the struggle of the workers. Aha. Sige, with that, Sir Wen, maraming salamat sa mga time, sa mga gabi, kag mabuhay ka, Sir Wen. Thank you and good evening. Karami sang mensahe ni Sir Wenny Sancho sa mga labor groups na ton, no? Nga kon why nagid man si virus ini si COVID-19, di lang kita magpagamo, no? Mangita kita sang way kung paano kita liwat maka-overcome kag makabalik sa aton sa nga situation din nata sa gipareklamo kontra sa gobyerno. Action firing line. Kiting gobyerno subong pranggang istorya lupog bansla. Kita mo mag-preskon action Henry Sikwan si Presidente Rodrigo Duterte. Batyagan mo yung presidente tagalungo mo. Ubos kwarta sa gobyerno mo. Siya kung maglawig pag inisang pila ka bulan, baldagit kita. Ano nga ton panghatag sa publiko? Action firing line. Sige, last 7:36 sa aton sa nga pagpangalagad. Pagbalik naton dugay mga ka-action standby ka muna. Kay ginapreparan naton ang pag-live interview with Mayor Bing Ilordia karon dugay. Bangod sining pagpirma na sang Executive Order number 34 may connection sa pagpalawig sining enhanced community quarantine diri sa syudad sa Bacolod until May 15 and other matters karon istoryahan naton. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag uwi mo sa bahay,
Maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Patayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y Sansan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay pamaagi ang protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Padayon ka muna kapamati sa Action Radio. Kaupod si Action Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:47. And this time, endorse na ton sa inyo ang DTX 500. Damaning dako nga bolig para mapanubo pagin ang level sa inyo sining sugar. Kausa sang diabetes pila kadlaw. Ang DTX 500 kompleto man siya management liver detox, panglimpyo sang dugo, kagiban pa nga makabulig dira para mas makapalagyo ikaw sa naman nga sayo sang balatian. Action Firing Line. Ining DTX 500 mga kaksyon. Pangitaan nyo lang sa mga butika kay mabakal nyo gid ina kag siguraduhon gid nga pagpamangkot nyo may i-provide gid sila DTX 500. Alright, ginangan-angan naton si Mayor Bing Lirdia this time kay posible tapos ng ila sining conference sining gabi kag i-check na to ning ECQ na nga pagpalawig diri sa syudad sa Bacolod until May 15. Pero before that mga kaaksyon, maayong gabi lang nag-monitor subong si Kring Kring, si Bibing
si Jovi kag Kintoy nga always nagamonitor sa aton sini nga pagpangalagad halin iya sa kay Jilene, no? Di boy nasgid kay pagbukad ko naggawa gid ang imo sining mensahe. And Ariman, nagsunod man ang imo sining nga palalava. Pag-greet man ko no si Jillian Kaburog, sir, ano? Barangay 1, La Carlota City, monitor live subong sa aton. Salamat gid kag First Valley Bank, salamat gid sa La Carlota. Halin kay Sir Sunny Boy magsipok ini. And sa mga friends naton nga naga-monitor si Ophelia Galiro Arce. Habal niya, good evening. Sir Bry watching live from Isabela. Kindly greet lang Yang and Mary Hope Villatura. Monitor right now. Si Aliza Pernia Clavel, naga-monitor man, always man ko na, no? Action Radio, tamyaw lang ang family Clavel, Baingan, kag Pernia, God bless to all of us. Sir, salamat. Eagle Eye, good evening man. Araman si Conrado Amante. Action Bry, ayo lang sa DSWD, second batch, sang SAP tani 3K na lang panghatag nila para tanan may araman. Amo na tani, gintuwa tunga na lang bla, no? At least sa size mil bala, may 2 ka balay o kung 2,000 abi, 3 balay, no? Barbarian Sokita, good evening, Action Brian. Greet ko lang da, taga Purok Acacia. 2, Barangay Pahanukoy, mayagid nga subong mga sudan nila. Kaya nakabaton sap. Porte, no? Madamo gid galing nga mga barangay official sa organisado nga pagpanghatag, wala gid kami nabudlayan. Amo na yung sistema mo, ginaplanuhan bla. San dumanan kapon, sus ko. Nakolban, tato kay base may isa to nga positive, last tragis tanan-tanan, timay lang kay Waygidman, no? Kaluyan sa mahal nga Ginoo. Sa Quezon City, Makaksyon, may babae, ito gani nga nagapila, gid nga nagkuha sang sap, positive yan. Iti makon mo na, sino na kaistorya ito, pila katawong natubang ito. Ang natubang ito, nakatubang ng sa iba naman, kundi sigurado, gid ang virus to, nag-sugpo na lang to. Action Firing Line. Si Brian Pacolanang, labanda, naga-monitor man, and salamat gida. Ara sila subong sa Dumaguete, kuno nagatutok sa aton sini nga pagpangalagad. Action Firing Line. Sa iluan ko ng iban si Mayor Bing na sa aton nga linya, mga kaksyon. La 7:50. Online sa Firing Line. We have on the line the good Mayor Bacolod, Mayor Bing Leonardia. Sir, good evening. Ay, maganda po Action. Action Brian, sir. Yes, sir. May gabi sa tananda nga mga katapo kay na kag ang tanan nga mga big tanda. May tani ko na dalahig tato sa big time. Do halos talanda big time man. Anyways, Mayor, kabalo ko masako, ikaw bago lang tapos imo hilikoton dira, pero i-grab naman ang opportunity tonight because nga this afternoon understand nagpirma ka na sa EO 34 sa pagpalawig sining ECQ no, until May 15 diri sa Bacolod. Anong iban pagkikondan sini Mayor, may mga changes kita or the same nga mga pagsulundan for Bacolod, Mayor? Go ahead. Kay bago lang kami nagtipon ni Vice Mayor Elcid, ni Councilor Cindy, Councilor Rene Novero, Councilor Ising Saranga, Councilor Dindo Ramos, Food Magani. Kaya may press conference kami diri. Ari pa kami sa NGC. I see. Na okay. So, ang ginauna ko talakay, ang Executive Order number 34, which is entitled An Order Further Extending the Enhanced Community Quarantine in the City of Bacolod from April 30, because technically this is supposed to have ended April 30, 11:59 in the evening. Yes. Okay. So meaning, ini umpisa man April 30, 11:59 sining gabi until May 15, 11:59 sining gabi, 2020. Now, ini came after ang aton sanggunian panglunsod nag-dali-dali sa isa ka adlaw. No, ang tuod na mga kaagahon na kung gani nagtawag kay Vice Mayor Elcid. Hindi ang amon nga monitor okay lang. Sorry. Now, sang isa ka adlaw,
alas 8 sang kagahon ni tawagan ko si Vice Mayor Elcid kag si Councilor Rene Novero o si Councilor Cindy Rojas kag ang atong city administrator Emang kay sa amon pag-assess the night before nga considering ang time that was running malapit na naman deadline. It was already mambaltang magkulabos na sa simpo kung hindi pa kami makagiho. Yes. So, right there and then, pag-ambal ko kay Vice Mayor Elcid na kinagad sa resolution sa Sanggunian, ding prepara nila kag napatigayon insigida sina mismo nga aga ang isa ka resolusyon sang Sanggunian Panglungsod nga nagapangabay kay President Rudy Duterte kag ang IATF nga i-consider ang extension sa Bacolod for a number of reasons, no? Now, of course, in addition to that, pasulat naman si Congressman Greg kag ako mismo nagsulat pagid. So, effectively, in the eyes of people upstairs, nakita nila nga unanimous kami. Kay during that series of meetings namon diri sa NGC, of course, preparar kami para sa general quarantine na lang, GCQ na lang kuntani, kay kung basahon ang ila mga guidelines sa mga tinion, nagapakita nga kita because moderate sa ila classification, gimbutang kita sa GCQ. So, our committees like ang ginaubra ni Councilor Archie Baribal nga exit planning committee TIMIA, bisan ang kay Councilor Dindo Ramos nga economic stimulus, naga-consider na kami nga mag-GCQ. Okay, I think we have to follow the orders. Although I know we were aware that sa itong mga tinion, ang mga itong pumuluyo were, at the very least, saying it, divided, no? So, para sa akon, ging hambal ko naman before that if there are factors like business, health, budget, and legalities, ang pinaka-importante nga factor sa tanang-kanan mag-decider kita sini is health. I think nobody can dispute me on that. Kita mismo, Brian, kadumdong ko, mga naglilidag ng sinimanan, nag-istorya na kita, we made the same conclusion nga it's about our health, which is munang pinaka-precious nga butang para sa ating pinagkunan. So, fortunately, nakita man yung supporter ni Senator Bongo at even presidential spokesman Harry Roque told me nga he was going to bat for our favor. So, labi na nga si President Duterte mismo nagapati nga dapat ang Bacolod, considering ang being ang aton mga napaabot nga test, kadamo pa. Considering the last weeks ni may duwa kita ka nag-positive nga wala si travel history. So for me that is alarming. Kalipay ko lang na sa Purok sa Villamonte ang mga pumuluyo taga-cooperar na lockdown sila dira. Wala sila nagawa sila pero duwa na semana kayo sang reception, kayo sang ila pagbaton, no? Amo man sa Purok sa Banago, nga ging lockdown man ang mga panimalay nila. Gapati man sila. So, may konsuelo man tambi nga at least nagapati lang atong pumuluyo. City para ni sa atong kayuhan. So, all those, I think, kag daw sunlog ba nga ni Brian? Kundi may iban pa nga daw doubting Tomas Esambi na daw gusto na unta na kay muna di ko sa bagay in the first place sinobla gusto mong pakuribongaw pero obligado ta so nga balda sa presidente sa Uganda di magsimpugiram nagot sa slide
Si Abu Mani, lain pilihan niya, hindi nakakita sa kontra. Si, ini tanan-tanan, I believe, we're all, daw nagiyahan kita, nga daw halos palang, kung baga, daw basta pagtinta, isang executive order, nag-abot ang news. Just before mag-press conference kami kaina, nagtawag si Dr. Grace Tan, na kundi may 28 kita ka OFW na nag-abot. Isa ka itong 2 days, 3 days ago. And taking rapid test ato sila tanan. Yes. Sa 28 sa ila, it turned out nga sa rapid test, 4 ang positive. Uy. Ambot ko nalabot na sa inyo ng news. Yes, pero nakambal ko na natin sa press con. May ari kami di, pero gin pakamaayo namon nga ikaw gid mayor ang maghambal sa mga gabi. So confirm ining 4 sa 28 nga positive mayor. Mga seafarers ini sila, no? Mga seafarers din sila or OFWs, no? I see. So although may I hasten to add that this is rapid test. Yes. So ang accuracy sa rapid test gina-question pa na. Nevertheless, ini sila tanan sa buwas. I-subject niya sa swabbing kay dapat maagi sa PCR. Polymerase na machine para nga mabalanta pag-iya ang matawag naton nga ultimate confirmation. Yes. Kung nabatian nyo ang news sa Iloilo, sa 25 nga nagalabot, siya ang positive. Yes, oo. In other words, may rason din kami, liwat-liwat nga nag-insist kami nga kung mag-abot na din nga sa aton sila, i-subject sa 14-day quarantine. Yes. Nga ni ka 14-day quarantine sila sa Manila, liwaton kay hindi ka siguro kung halin sa Manila pagkato sa Bacolod, basi nahaklo nila niyang ang kagaw. Correct. Hindi kita kapiro. Yes. So, may I just add a little bit, no, kay istorya kita St. Francis. Inaging gulpi kami sa national na agency. Gani man. At si Governor Bong Lacson nakibot sini, istoryahan na kami. Nakahangop lang siya, nakabatsyag siya nga daw may manugabot. Kay may kilala siya kuno nga naka-intra sa group chat sa mga isa ka grupo. And they found out na may manugabot, king confirmar na mo, nakibot kami, ipatulo na gali sa amon. Galangoy na to gali sa bye-bye. Inablad, okay. Because national government gamando sa amon, although nag-laptop man kami, nagpadala dito sa conformity, bala, nga dapat masugot sila nga i-14-day quarantine sila. And masugot man sila nga iswab sila dire. Mga muna nga mga kondisyon is galing ti istorya pag hindi karon labot diya sa accommodation nila, no? Lain naman nagdarong issue pero ang concentrate lang di Subuya nga nagresulta 4 sa ila. So sa 4 sa natabo mayor sining 4 diri kita anay, anong ang imo sining advice karon sa aton sining IITF diri sa ila sini nga sitwasyon? Ay sining sang doktor sa amon sa ina, hindi man sila asymptomatic man sila. So status quo na sila anay kag sining ko kaina nga tanan ina sila sa buwas i-swab na sila. Mabalanta after, the process takes mga 5 days, 7 days. Pero kita naman nato na kintangan actual sa Western Visayas, kisa sa delay pa gani. But at least, if at all, it is in a consolation, by the time nga mag-abot sila sa mga 14-day period na, daw amaamo na magwa na ang resulta nila. Okay, so dira lang sila na hindi sila pagdalawan na kung din nga mga respective ding hospital ining 4 to undergo sila hindi sa mga... Kaya wala man sila symptoms. Yes, okay. Kung hindi man sila mild, moderate, or okay. Hindi. Alam mo na sila danay. Pero, that also brings us to the issue na nagsulat kami sa kay Administrator Leo Dak
Kay datag lang ko background, no? Yes, yes. Yun nga issue ba lakit kuno ako wala ko yan naga-social media kaya hindi mo ko balo mong Facebook. Pero gina-feedback man ko nga daw naglinupok la ang mga issues nga muna pati sa mga OFWs nini. Now, so ginsulatan siya namon napadala na niya sa iya kaya text ko pagin siya nga nagareklamo kami nga wala na atensyonan ang OFW sa Bacolod kay kahapon nagtawag ko kay Mayor Jerry Triñas ng Iloilo. Although sang earlier pag-idya mga alas 2 sang hapon kahapon istorya na kami ni Vice Mayor Ilse Tomilyara ni Councilor El Salanga kag Councilor Rene Novero Administrator Emang sila ni Councilor Cindy Rojas kag matanga gin assist namon kay doon nakibot kami nga sa Iloilo may hotel kag kita wala. No, it turned out nga gali ato mismo kapon pa committee na to nilang OWA as early as yesterday. Kag ging sulatan ko pag iti Administrator Kasdas nga reklamo ko nga amos na kay ging site ko pala sa letter ko yung post mo na naman basa lang karon para makita mo ang kanang detalya. Kaya ang bala na kami ni Mayor Jerry Triñas ng Iloilo. Kag kaliwat ya sa akong liwat-liwat hindi sila magbayad. Meaning to say gali, it turned out nga ang taga-uwa amo ni dapat mabayad sang ila hotel. Now, ang lain kay sa nakasagap nga informasyon ni Councilor Israel Salanga ang inigiling mga uwa diri sa aton sa Bacolod. Wala sila yung nag-offer sa aton sa hotel kay nakita nila nga may quarantine centers kita. No, gwa sa to kami yan nagprepara ang iba nga lugar wala yung nagprepara quarantine center. Subong kami ang sukton ang do kami bang malain sinadri nga naluoy ko bala sa ilan sa nga pang-mission ko mga land like si Councilor Novero si Councilor Israel Salanga. Kag-iban pa na sila, no? Isang Semana Santa, nag-meeting na sila mo. Yes. I mean, sa Sabado de Gloria, Domingo de Pascua. I mean, what I'm just trying to emphasize is ini sila nagdidikar, nagtinguha nga para makabulig. Kag to the best we can, we try to make do with what we have in the different schools naton. Din pa emergency ganit na namon nga ma-screen ina para sila kag may iban nga naghikay sina sa Balogis kami sa mataki pakabigan ni si Donna Hart yan si Councilor Rene Novero kag inagimutunan siya ko sa atubang sa mga OFW kay with all the sincerity and dedication and commitment nga ginhimo nila dolain pa sila wala kung paminsanon sa gibayan ina ng mga lugar katulad sina kung magpalaro pang bansa kita ginausar mo na mga bisita pag gani manaton ng Butangga kung may seminar ang mga maestra kung kaisa nausar mo na may camping may ano pang aktibidades ang DepEd natural gid man na nga sa classroom ginapang house yes the bot nga naglinupok na kabalo naman kamote may iban may kami nga may mga kontra man kami gindugangan pagigura dabukan so may I just cite and sabay pa mapaminsaran yung manadala sa kagsan na nagatapalamati sa piyak nga eskulahan I try to avoid mentioning the names may gimbutang kita dira nga mga pumuluyo naton kay membro sang pamilya sang na-positive. So, butang man namon sila sa fasilidad sang eskwelahan. Di wala man to sila reklamo. Wala man kami nagpromisa gandaan niya hotel or anong luxury pa di kundi disinti lang ang lugar may katri ka, may habol ka and so on and so forth. No? So, gusto lang na namon ma-straighten ang record. Kasi amo na ulasin ko kay na tungod gali yang nagprepare kami
wala yan nag-offer ang uwang pera nila. So, subong insister na kami nga sila dapat mabayad. Yes. Kung hotel man. Kay, ang example lang ni, but at least you will get a picture bla kung anong kwentangan natin. Kung pananglitan, no, sa kada isa ka OFW, magasto lang ka 2,500 per day sa isa ka hotel. Inang 2,500, reasonably na wala ako mas mahal pa gani dira. Yes. So mag 2,500 per day sa isa ka tao. Pag matiner na sila 14 dias or 14 days sa quarantine, that is approximately 35,000 sa isa lang ka tao. 28 pa sila. So, nila tanaw na mo makuha nila sila mo maginatos nila sila. Madugagan pa eh. O for example lang 800 niyambi sila kay butang ta rough estimate na siya. And it could be even much more. Ang 800 lang ay ipakatuon mo sa hotel sa 2,500 per day for 14 days. Mga 28 million na. Grabe, no? No, so, ginang-amo, ginatanaw mo namon ng Tabilugan. Ang 28 million, can you imagine kung pila kagatos nga pumulo nato nga pigado matagan ka ayuda. Igastos sa 28 million. So, ipangayo kami sang ila nga pag-isindi. Para sa amon, wala man kami nagpumisa sa sobra. Pero basta, para sa amon, may lisensi kung si Councilor Noguero, pas niya, ikatahon nyo na diri kaya daw inyo balay. So kung may sagbot, may sikod, buligan niyo palimpyo eh. Although, for the record, yung disinfect na, gilimpyuhan na, kasi may iban man nga hindi manguroya dahil nga kontinto, dahil wala ila ekspektasyon. So kabay pakainan na sanagan to sila kay istorya sila nila ni Vice Mayor, kay ni Councilor Ising, kay ni Councilor So at least mapakalinton ko na nabla kay si Councilor Noguero, kasi nga na-hearted siya ang muna ito nga with all the sincerity. Naglain pa. Wala man kami nagambal nga butang kay may nag-post gani nga reklamo siya kay ara mo kunong LPCR. Ara mo kunong planta. Kag may iban man nga hotels hindi magbaton. Ambot lang kon ano pag hindi matabo kay i-turn out may 4 ka positive. So, hindi natakapiyo gani ko ang ibang hotel is nagbaton kung mas butyapon. Natakabulo. But ang klaro na subong ang lakat panahon niya gapabot na kami nga uwan na dapat magasto ni sila. Okay. Para nga hindi man matamaan ang kaban niya sa Bacolod City. Okay. Pero tayo Bacolod, tinagasto subong niya pagkaon nila, accommodations aside from room sa mayor, kompleto man, ano? At may arat na sila pagkaon da. Yes, may na mo ng kwangin. Of course. Basic nga may katriman, may habol. So, may mga kits mo na sila, sanitary kits nila. May nagreklamo, why not nga gingamit atong evacuation center nga bag-o, pero may mga rasones ginbisita man ni galisang City Health Office, ganit hindi ito kwalipikado pa kung gamiton sining mga seafarers nato ni FW Mayor, no? Hindi atong evacuation center, let's put it this way. In the first place, common inaya, nakita mo itong itsura sina. Meaning, 50 katao, butang muda. Sila kabilog ang CR sina. Common, kay ang idea dyan 1 per room, isa ka CR. Damo na da. Kasi for the record, yung check namon sa City Engineer's Office, wala pa na-accept ng Bacolod. I see. Wala pa na isang electrical connection nga legal. Wala man na basiwa connection. So, sa assessment nila sa mga health officers, daw wala pa sila ga-recommendar na maybe basta daw munang sitwasyon na gimpag-check kuya as late as kaina kay Engineer Billy Pilayo kanyang ba siya nga wala na yan officially na-accept. Pinagurasyon ng tuya ang natabo. Wala tuya acceptance pa on the part of the city ng sinasang evacuation center. I see. At least na sanagan initanan-tanan.
Mayor. Pero going back to Mayor sang EO number 34 mo, kundi ang Negros Occidental nag-GCQ sila, kita ECQ. Ano matabo sila sa mga may mabiyahe nga mga salakyan na Mayor? Kay ang series bus siya nag-confirm na to this afternoon diri sa Action Radio nga why gid sila biyahe on Monday, i-stop gid na suspender anay. How about sa mga double tires kagiban ka magsulod sa Bacolod, Mayor? Well, the same rules will apply. Kung natabo sang nagliligad, meaning kung may essential yan, parehas ang goods, supply, pagkaon, bugas, manatanan hindi na yan mo pagpunggan. Yes. Even if it is GCQ or ACQ, there is no question to that. It is ang nagpamangkot pa sila, but liwat-liwat, wala dapat yung problema. However, ang mga makadto sa Bacolod nga hindi man niya essential, hindi man kuan niya justified ang ilang pagkatuti. We're sorry to say that we do not welcome them here. Yes. Similarly, ang ato mga taga Bacolod, hindi man dapat naton pagtugtan maglinakat sa Bacolod. Yes. Because ang movement ng tao ang aton ginabantayan. Nevertheless, tungod sa our unique circumstances like in the case of the province, kay ang Bacolod separate sa probinsya. Yes. Ang mga existing mga reglamento katulad sa tusang ilang mga provincial pass naging hapatag, iunor yapon na muna. Yes. Meaning kung may pasi sila, that means transiting lang sila. Kaya bisan si Governor Bong Lacson nagliwat-liwat na hambal sa amon nga wala iya intensyon nga ihatag atong mga pasi para maglagaw sa Bacolod. Yes, correct, good. That's why ako may mga asyendero, for example, or may mga negosyo nga ato sa sagwa sa Bacolod ila, kung wala sila sa home quarantine pass, magaling sila balay, kuha sila sa Bacolod, ato sila urbahan, pag abot nila sa Bacolod, balik sila balay. Yes. Home to work. Work to home. Amo na dapat ang plastada sina. So, tanan-tanan nga gina-implementar ta during those times. Sigihon nga po namon niya within Bacolod, inside Bacolod. So, sundon nga po namon ang tanan nga reglamento. Meaning, outside of Bacolod, kilain naman niya, kilain man ang kaimtangan sa Negros, Negros Occidental, lain man ang Bacolod. Even as basic sa gintext sa among planning, kung density sang population, hindi, ang Bacolod is the biggest city in Western Visayas. Yes. Itang pinakdamo tao sa tanan nga mga lugar mo. 613,996. Dako kita sa Iloilo, guro, halos mga 80, 90 mil. Dako kita yan, So, if in Negros and even Western Visayas, sa kada hektarya, 3 kabilog ang tao. Diyan sa Bacolod, kada hektarya, 38 tao. So, mo makita nga daan ang kwan. And that is why there is more reason for us to be more careful. Kay ang ining kagaw nga ini, nag-thrive siya kung damo tao. Correct na. Kag nagabinuguan na yung tao. Walang social distancing, hindi ta na iya pag-ibuyan gid. Kag the way I see it gani, matapos ni execute, matapos ba makalabot sa GCQ, it will take a long time, especially until madakpan ang vaccine sini. Yes. Nga magbalik kita sa ginatawag nato nga normal sa una. Yes, our lives will change. Gistorya kami kayo ni JB Tampingko nga hindi na niya parehas sa una. Yes. Ma-adjust kita to the new normal as they would call it. Kinanlan tanan ta mindset ta matamat ta i-consider ta na hindi ta magsagad reklamo mapati ng tanay kaya para ni sa aton kayuhan nga ginalimitar ta limitahan naton ang movement sa tao kaya mo nang pinaka target sang aton nga enhanced community quarantine. Okay, on sa mga Sundays naton lockdown yapon Mayor totally. Yes, we may naging remind mo ko sa case against that is because we'll continue to do the ad-even scheme sa aton home quarantine pass. So, kada Domingo, lockdown tagapon total. Yes.
which ang nagligad nga duha ka Domingo, nakita naton nga galayawon ang taga Bacolod kay nagakooperar, nagasuporta sa programa kay hindi man na sila nga para niya sa aton kaayong lawas, palagi sa aton kayuhan. Yes. So, saludar ko sa taga Bacolod. Okay. I'm proud of Yes. the people of Bacolod. Yes, bisan ako nagalibot ko kung Domingo kay duty ko na sa patrol do linong gid Bacolod bisan sa mga informal settlers area, mga tawo to do ginkurong man sila mayor kay galagaw man si kapitan kag si kagawad kag nagasinggitan mayor mo nga panago kamo danay. Oo, tiya. Oo, tiya. Amo nali, saludar ko sa taga Bacolod. Especially kung mag-Domingo, daw katingalahan, amo na kita mo man itong mga pictures ko sa social media, kita sa akon, mga drone shots. Yes. Ang downtown. So wala mo. We have not seen Bacolod like that. Yes. I don't know kung halin ko sa singkong tinoon because panumdong ko sa ila if 2020 tas kung balik kita 1920. Pero dito 1920 guro may kuan na to, may karosa na to. May kalisa, may karito. May tao ginagalagaw is dalan. Yes, correct na. Oo. May gabaligya, may ano pa da. Pero siguro niya kung Domingo sa Bacolod, siya wala kami makita. Wala. Ari Mayor, most in demand ginaya mo sa Bacolod mo. Abisan din na malang iti isikyo kita gyapon. Aside from second batch ni nga 6K bla Mayor from the DSWD, how about the city? May i-provide kita another kilos-kilos binga bugas sa Mayor sa aton sa nga community? Now, gina-evaluate na namon, gina-assess na sa aton mga katapo sa NTC kay tanaw bla. Ang social amelioration and hopefully subong adlaw maupusta no kay up to last night kablokan gapirma pa ko sang sulat sang Legal Cities of the Philippines. Kay ginahangyo ko sang secretariat nga damo sang mayors nga nagayo nga butangan deadline. Kay kung butangan deadline, extend giling deadline. Extend ang deadline kay hindi man lahog mag-distribute sini. Yes. Now, in the case of Bacolod, for example, 98,000. Kung naglipot mo din sa NGC, bisan may COVID, puno na di ang mga koridor kay ang mga volunteers kag mga barangay workers nagakadto di kay nagasingabot nga maproseso ang ilang social amelioration. To their credit, but gahulat ko ba ang amon istoryahan na nga bisan magabihan pa kaya tawagan ko kaya si Colonel Binyas nga bisan magabihan pa sustineron. Kaya ang amon target niya tapuson gitsubong because today is the deadline. So hopefully ulat lang ko sang reports hindi is di naton. Matapos na ganyan sila. So, naman sa tabla yan, no? 98,000 ini sila. Yes. Nga pili sa aton mga barangay officials on the basis of the criteria sang national nga DSWD. Okay. Of course, for sure may ara ginada for one reason or another may diferensya. May mareklamo ginati. Ang reklamo pamatian talang Yes. May iban na guro nga balido, may iban man nga hindi man balido. Pero gina-encourage ko do nga kung may nakita silang kamalamalahan dira, i-report din nila. Kay halin siya kay Presidente Duterte, he will not allow that. And we will not also allow that here in Bacolod. So, kung ang issue is judgment, kaya daw pudlay na na-question kung ara man lang siya sa criteria, personal na. But anyway, ang atong punto de vista diri, ang numbers, 98 na sila, 98,000. No, can you imagine mag-cater kasi 98,000. So, pasalamat ko sa kanday pasitero, ang DSSD, kagaday sali na. Abiladi, kag ang tananda sila, kag man diri sa NCC, sa isa kagabi, nagkadto ko di, ari pa ko di, mga alas 12 media, nagkadto di si Kapitan
12 Mayo, Barangay 14, kay mas-submit ng ilang nga papeles. Alas 12 ng gabi. Boa. So, nakibot pa ko gani kay isang-isa ka last week. Mga alas 2, ari po ko din sa opisina. Sa aga. Nakita ko si Kapitan Jipoy Miranda sa Barangay 35. Kaya masubmiter man ng ilang social amelioration. So makita mo, this entailed so much hard work and kadamo sang na-involved diri. Pasalamat ko nga sa last report sa ako, malabot na mo ng deadline. Although kabalo ko, mayoriya siguro hindi makatapos sa deadline. Pero amon, siguro sa Western Visayas, Bacolod ang pinakadamo. Kagabi pamangkot ko si Mayor Jerry Triñas. Kita mga 80 lang mo. Kaya ito 98. Mas damo kita. Grabe. Nagatagan sa Bacolod. Hello, Mayor. Yes, sir. Okay. So ini may chat gid sa akon mo siya basi maka ano man ang city makadugang gid sang bugas o kunang mano nga sitwasyon. Amo ni wala tagli tapos ang kundi sa amo na kundi 98,000 na. So may quantita, may 4 piece pagdita yes. 10,500. So that is already 108,000 ka pumuluyo ka pamilya naton dire sa Bacolod. Now sa una pangatag kita as much as 45,000 ka food packs. Kung theoretically kung idugang mo na dira sobra na 150,000 Grabe. tagal mo, yes, which is already the estimated number of households we have in Bacolod. 153,000 kita diri, no? Estimated. That's why ang ato nga home quarantine passes naglapot 150,000. So, sa mga plastada, ko i-reassess nga na kung sinong hatagan sinisang nabilinta ng mga food packs kay I had pamangkot ko kagabi si Mayor Jerry Triñas, ko tagpilang panghatag mo nga bugas niya 2 to 3 kilos. Lain Manila style, lain magulong pagkultura. Pero ang ako lang gusto mabalaan ng pumuluyo, nga aton 7 kilos. Gani ba? Yes, 7 kilos. So, sa 7 kilos, may reklamo pa gani. Mano ka na ron. Normal. Ilan 2-3 kilos, daw happy man sila. So, kina-assist na naman kay Basi nga may iba naman lasi. Ang dapat tumanon taniyo ang hambal ko na si ila. Nambalan ko ng barangay captains, nambalan ko every opportunity I have. Kasi kung nagabaton ka sa amelioration, dapat hindi ka na qualified sa iban. Na kung nagabaton ka sa 4-piece, hindi ka naman qualified sa amelioration ka sa food packs. So, para mas spread the sunshine ang tanan as many as possible matagan ka. Yes. Amo nang ang punto sinadra nga kung tani ang hindi magdulubli ba may iba niya naman kabusog, may iba niya nga gutom. So meaning yes, nilo at Mayor dire kung sinong wigid amo ning padalanta additional yes. So sa kutob sa nagareklamo, pagita sa proseso pagita man sa aton channels kay mabalaan mo may balido may reklamo mga wala may gogasang to diba case to case pero amalan ma-sure namon kaya kuya tugon ko na sila sa DSSD at entertain na lang kaya na may sulat ganitong isa ka grupo pa tingnan ako niya malabot to kay Pasitero. But wala po kang balong resultas. So may nag-petition mo. Grabe. So take a good look at it. You're talking here of the whole city and sa ilap lang ng social media 98,000. Porte, damo din magkatamay. Kaka-families na. May I take this chance gali nga magpanugdom na just say, no, kundi ECQ kita. Isa ka dapat pero wala pa kami nakaka-istorya sina si Secretary Rocky kagina kanya daw hindi pa man siya kahatag sang klaro nga larawan kung ano gid no. Pero there's a chance nga siguro ang ato nga amelioration masige pa na for 2 months. Yes. Kay tungod sa ato nga status no.
Although, hindi, I'm not saying I'm making that announcement. No? Yan ba lang kung supposedly and hopefully, mabaton sa nagyapon. So kung hinalian matabo na magabay ko ang social distancing palihog, i-obserba gid na nagyapon ni anhon mo ng size meal kung magmasakit naman. Di ba? Correct. So, sa liwat, maghatagay gani, ma-observe gid sang social distancing. Hindi ginayan. That is non-negotiable. Kaya amo na subong ang norm, amo na ng aton nga sundon sa madugay nga panahon bisan pa nga matapos pang isa ka bulan ang social distancing niya. Magapabilin. I-observe ta gina. Tikot ikaw ang matilaw para sa istorya ka bigyan ni GB. Siyempre ko, GB, natagan ta kami first class ticket pakadto sa New York. Makadto ka? Hindi siya. So, because, meaning ako, mga travel abroad na, sino ang may gusto maglibot-libot na wala kapiho? Yes, correct na. It will take a long time before we get back to that normal natin sa una. Kaya may mga bilin-bilin pa na mo. Para kagigilay, so nga mo kayo ni Councilor Rene, ay sa Japan, prematurely, doon nag-relax sila. So, wala problema sila sa buong. Yes, second sa wave. Amerika, ang mga Amerikano, kung in a manner of speaking, though medyo dungol man, wala mang dapati social distancing. Nga kung sabagay, ang rule to sila, 6 feet gani in between. Grabe, no? Di ka na to, subong daw, 1 na kamilyon tong kaso nila. 61,000 ang patay, Mayor? Oh my God, no. So that is, I understand sa tanan nga mga patay, daw 1/4 iya sang Amerika. Yes, amo gina, yagid. Daw sobra na gani, tapos sa tanan nga cases all over the world, 1/3 iya sang Amerika. 1 million is like. Okay, yung papayaan nila mo, di ba? Ang nagamat-amat ng COVID. Sige lang sila yagapon, freedom kuno mo. Marali pa sila gani nga punggan sila. Di, can you imagine kung mag-inamo kita na dito, kundi kaluluoy lang siya. Mahal na, dapat salamat ko ganito nag-coopera ang pamuluya sa Bacolod. Yes. Dako gid na bagay. Amo ginabintaha diri sa aton Mayor kay kinang duwagid masyado dungola. Tigpipila lang may ara kada dakpan sa pulis naton pero hindi gid mo na kabugat. Anyways, Mayor, ang imo sini panugyan liwat sa Bacolod noon. Another 15 days nga medyo relax kita anay. May gani kag sa liwat atong nambal ko wala police your own ranks. Sige yes. Na nga kampanya kay hindi matamagwardiyan sang mga barangay kapitan 24/7. Ang police or bisan ang army pa hindi man kagwardya 24/7. Pero isa lang ka dungol, isa lang ka salawayon. Makahalis ang madamo. Parehas sa Cebu, ginaliwat-liwat ko na ng emplo kay isa lang ka tao nga may COVID siya. Tapos nagsagat pa siya inom-inom. Ang inom na niya nga baso niya kaya sa so na kodya, gimpasag. Kundi sa ila purok, sa ila barangay, nag-lockdown. Pinamudamo ang positibo. So just because isa lang katao magsabad, wala nga bantayan nyo, yung mga kaingod, so yun no. Okay, hindi lang siya yung malitan, kundi malitan pang iba mo. Yes. So, wala pa niya tapos ang aton gira. So, hindi tayo mag-relax. Kampante. Hindi kita pwede kakampante kasi kanana. Kung ang binag-GCQ kita, tapos abtan kita sa 4 kakaso, sulong mano naman kita. Yes. Mapanit naman kita. May gani ka ba ni sa karikta puli pa? Oo, may, when we were without mentioning names, ang ilaya expectation sa ibang national officials naton, na kung mag-abot di sa Bacolod, i-home quarantine, kay bantayan lang kuno. Can you imagine what will happen kung i-home quarantine mo sila? Scattered sila, siguro bantay na sila 24/7. Kung bantayan mo na ito sa ilabalay, pagtalikod sa bihart dati, magwag na. Sa Sipala ito,
May bihert so ganiyan may hinubaan may bihert so ganiyan nga tinampuyong sang kwan mo PUM. Hinaboy ka kape kay ginsaway siya nga puli to kay PUM ka. Oh. Okay, amo ko na. Okay, amo na daw. So, palihog lang kit, no? Sa liwat niya kami ako ng mga sa Barangay Villamonte, sa Barangay Banago. Salamat sa inyo kooperasyon. Ang report sa akon daw nagatuman man kamo sang reglamento. So, susiniro na muna sila. Interest kanto ara sila da mahatag ng ayuda kag in fact ang mga daw ulo espesyal nga dutay nga mga ginadonar sa ang akon instruction nga ihatag na sa mga lockdown areas. Yes. Para may konsuelo man sila. Ang imo bi mayor nga panugyan sa mga pamilya sining mga OFWs naton nga medyo nagreklamo gamay dira sa ila ginatulugan sa mayor. Okay, first para sa mo niya non-negotiable na nga 14-day quarantine sila. Minsan na may apat kita sa probinsya, may 2 man gani sa Tabo. Sa Iloilo, sa 35 siyam kabilog ang nagpositibo. So kung din pabayaan, ano may siya ng balay? Lahat na niya ila pamilya. Bayo lang kung pamilya lang nila, may ibang pag-igos ng malaglan. So that is non-negotiable for us. And then we insist also on the matter of na-swab test din sila. Although sa subong ang ako instruction sa taga-City Health niya tanana i-rapid test. Pero kung ano resulta, ibalik pag sa ikadto pag sa RP-PCR. Now, may I just dugang lang nga reminder niya ini yung rapid test, hindi doon man niya masyado kataas ang accuracy as ini. No, pero at least may warning kita. Yes, sa preparahan. So wala, and we are not concluding nga mo na sila kay subject na to another test. Pero kung magadaw ginawarningan ka na pala. So may siyam na tang positive cases. Kung maggang pa siya si Nasi, may lang gani ECQ kita Japon. Nagkatubasin ko, ang isa sa ito ka nag-alam sa amon ng opisyalis was because the last 2 cases were wala sa travel history. Yes. So may chance nga local transmission ina. Kagdahulat pa kita sa madamo na test results. So hindi kita diya kakampansi. Hindi kita bagay magkampansi. Yes. We cannot put our guard down. Mula nag-upload ang liwat-liwat ko kagyo mga yapon sang suporta sa kooperasyon. Nagatingwa man kami sa amon na part na maserbisyuhan kan palipangdan ang tanang mga kinanlanon. Natingwa, wala iya question kung sa tingwa. Hindi man ta magsiguro nga tanang yung gusto nila matag naton. Pero basta sa tingwa, wala gito niya pagkulang sila. So sa mga pamilya nila kabay pa nga naintindihan niya ang amon nga sintangan. Kasi pagkulang kami kabalo nga ang uwa. So wala mo sila gatin sa meeting. Nga may ara din sila na isang budget sila. As I said, daw ka unfair, ka ironic na kami nagpreparar kami. Wala kami nilagyan operan hotel. Ang iba niya wala kang preparar. Wala na kung saan sila mag-atag hotel. Kami preparado kami. May mga quarantine center kita, may Alaska Respiratory Center, may COVID hospital kita. May ara kita so ginaubra sa buong swab mobile na para maglibot na. So kag preparado sa buong kina-upload na dito sa Sanggunian ang kina-perman ko na ganyan mga requisition para sa ng atong lang biolab. Okay, sa Corazon. So tubangan nyo na yun. Corazon. Okay, hopefully by the middle of June, bukas na siya. So, pag gusto na tadayan isang testing, kaya ang testing sa Subong is serving the whole of Western Visayas. Kasi yung Kugla, Negros kag Bacolod palang nadaan, 3 million ang tao. Ang bilong ng Western Visayas, 7.5 million. Isa
sala na ka-test laboratory na. Taglain pagin kay ang amon nasagap ng informasyon, subong kay tungod yung divide nila ang mga territory sa Pilipinas. Ang Palawan, dira sa Iloilo, pagkatuon. Grabe, Ang Mindoro, dira pagkatuon sa Iloilo. Ang Romblon, kuno sa Iloilo, man tinaglain pagin. May nang ganit, may palabuton kita yung aton nga Biolab dira sa Polon. Yes. Kag ang amon na kontrata sila nga sa kay Dr. Julius Leon nga hatagan prioridad yung taga-Bacolod sa testing center na. Yes. Which is fair because ang Bacolod man magasto ang dako ang kantidad para nga makapatindog sila. Para sa maserbisyo man sa pumulo sa Bacolod. Ang iban mabaton manada pero basta may prioridad lang ang taga-Bacolod. Okay, may ari de bla mayor nagpalagas so kundi ang OWA do nagpasalig daban nga ti magastuhan ini mga OFWs or ilang tawon nila basi ma-offer kuno sa Bacolod mayor ang Grand Regal Hotel dato bang sa Gisano City mayor basi mabuligan. Actually sang pag-umpisa pa lang sang ining problema natin sa COVID. Napakatuan na namon si George Sulweta kundi sa una go-obra sa Gisano. So nakatuan nila dati hindi sila mag-recommendar kay, because lugay na wala na usar. I do not know to use the term, but hindi na ako mag-describe kundi hindi pwede, hindi preparado. Yes. Amigo, you will need major renovation and repair there para mabutang mo natin. Practical naman. Whereas ang yung mga eskwelahan niya, aral na kagti. Well, amo na hindi man na luxury pero hindi man na hindi man long last pila man lang kadlaw so buligay lang ta so kamay pa sa ina na makiting bisan ni hambalon na nagigmanti kaya ina galing report sa ako niya sa Manila may reklamo sang pasilidad sang province pero ginahambal pa ganing na Bacolod kaya panundong iba na kay ako sa Manila kita may masulata ka lang tumuluyo naton mga taga Bacolod ko sir singkot sa siya taga Carlota masambal siya taga Bacolod ko taga Sagay Negros generalize nila like para na ang masulata kasi tao nga taga Solocan ang panawag na siya taga Manila masulata mo taga Makati tawag mo taga Manila taga Paranaque taga Manila kaya mo na agakatabo aton man gurong reklamuhay at daw in a way daw expected naman na although kung nareklamo giman sila ipaanin ito na sa amon kita naon man na namon kung balido bla kung hindi yes oo press na while may reklamo mahigko is either na may bitan may arakilin magasagbot buligan kaon will exercise na alam itong theory ni Councilor Rene Novero ito inyo ni Balay Sugo kung sa inyo Balay kung di mang himbos ka man gusto na sakto gina yes anyways Mayor salamat gid sa mga time sa mga gabi kabalo ko masako pa basi pamorningan ka pa sa City Hall damo pa pilirmahan thank you good Mayor kay gana kasal sa pilirmahan wala pa sige lang Mayor makatibawas kita sa masunod nga mga binulan salamat Mayor salamat gid sa imo salamat gid sa Action Radio mayong gabi sa tanan nga tagpalamati mayong gabi gid yes Mayor thank you Action Firing Line. The City Mayor Bacolod, Mayor Bing Linardia, mga ka-action. May mga rasones kita. No? So, abide kita kung naman nga mga pagsulundan sa idalom sang ECQ gyapon sa Bacolod. So far, wagid man sa may pagbag-o. No? The same kag ang pangabay liwat sa kalkalde nga magpanago kita na sa mga puloy anaton kundi man importante nga maginuwa kita. Which is nami giniya. Damo gijaga pabor sini actually ako myself pabor ko ya sini sang another 15 days no. Hindi bot silingon ngati may kuot-kuoton ko yang personal money abi no. Bapor kita para madula paginining si COVID-19 kag makit-an paginaton kung sa sino nga probable dira nga basi may virus nga wala sang asymptomatic ang tawag nila action hands. Damo na blati paniguro niya sa alkalde yamo paniguro niya sang otoridad. Para nga pag muklat, liwat sang mata naton dason nga mga binular, ina lang daw halos back to normal, nagigtang way nagitiya kulbaan bla, nga kita kaya tao sa tupad mo da, dumahadlok imo kay base
nga carrier ini sa amo nga virus. So another 15 days nga medyo in short action hands medyo uluantos gid man gamay no. Uluantos gamay kay ti ang iban buring nakatama sulod sa puluyan pero may benepisyo kita nga makuha sini kon virus nga si COVID-19 ang paghahambalan. Action firing line. Salamat again Mayor Bing Liredia ga kaagahan siya sang pungko action hands sa City Hall ti leader ka mo. Mayor ka kay kun di mo na pagimuon karon ti ang tawo subong masinala Action firing line. Ti i-check ni Mayor sa mga nagapamangkot ni regarding ya kon may additional nga mga panghatagay bugas i-assess na liwat ko na ng sitwasyon no. May mga checking pa sila, may mga evaluation panghimuon kay parang iban double action hands kung may nakabaton naman yung prioridad na naman ato nakabaton da sang medyo ayad-ayad na abin di na maghumlad anay palad ha. Ihatag ta man sa iban kay basi una pa kamo linya na mahuya man kamo. Action firing line. Daw pulo panumboy na pero daw hindi man pero daw amo na gid no. Action firing line. Ikaluluoy sang iban. Las 8:44. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
wala pa mati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Sa Aksyon Radio, kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:51. Ginaendorso to sa inyo ang Life Extension Vitamin D3 mga kaaksyon. Ini magabulig sa pag-boost natin sa immune system. Mayara man subong sila sa Life Extension Coffee Mix. Ini ang makabulig man sa aton sining lawas kung suplemento ang paghahambalan. Ini mga produkto sang Life Extension Philippines nga sa din dirigin dala sa pungsod Pilipinas sa rin si iban nga pungsod ginpagi sa husto nga pagtuon. Diri sa Bacolod mabakal ini sa tanan nga mga butika sa Negros Occidental kag Bacolod mga kaaksyon or bisita kamo sila sa nga klinika dira sa may GA Esteban Building Lacson Street sa Uloonhan diri mo ning Bacolod Lacson Street mga kaaksyon para sa inyo sining nga kahapusan. Libreng consultation sa mga medical doctors. Aksyon Firing Line. Manamyaw kita na sa iba naton, way ko nalabot na iban pasensya gid ano. Action Del ba si ma-check taguro Action Del si Kuana si Colonel Inocencio Pasaporte. Try naton ano. Okay, ang lista sa mga beneficiaries wala man gin-post para makita sa kadaman. Kuana, ikwan tani mangkot tani buwas kay dapat ipaskil gin man sa mga barangay ho mo ni mando sa DLG kag DSWD. Ang bata ni Roque nga si Adoria, biktima na di Action Bray, may empleyado ni sa Ceres na kabaton sang SAP, ang may abroad na kabaton man. Ka-unfair gid ya.
di sa Molobulo, no? Sadya, no? Gamonitor ko diya, sino Nelen Valles ini. Salamat. Ano TV kay ang panglista wala interview, ginpirma lang kay may record na sa barangay. Dito sila base sang una pa to nga survey, no? Paano kami mabuligan kon amo na ila ubra? Amo nang tawag naton. Okay, dali gid lang mga ka-aksyon. Online sa firing line. We have on the line Colonel Inocencio Pasaporte sang 303rd Infantry Brigade sang Negros Occidental Philippine Army. Sir, maayong gabi dira sa imo. Mayong gabi, ano? Mayong gabi sa nagapamati sa imong programa sa buong gabi. Yes, sir. Si Brian, Action Brian sa Action Radio, sir. Sa Action Brian, confirm lang naman ni sir, daw may ara encuentro dito sa Bindoy, Negros Oriental, which is tatlo diri, sir, ang allegedly nagkalamatay sa bayan sa New People's Army. Anong natabo gid diri, sir? Kay na, no? Ngayon ang hapon. So, ang aton nga mga balaan naton, ang sitwasyon majority sa area naton diri o sa mga different areas sa Negros Occidental. Aha. Dawa mo ni nga mga last day ka sa panghatag sa mga social amelioration, di ba? So, ang aton nga tropa kag-upod man ang mga pulis, so kaupat niya sila sa sang security gihapon sa area nga maghatag man sang maging man ang area dito sa lugar nga maging matawhay. So pabalik man sila tani sa sa ilang base. Pero may mga impormasyon ang nabaton ng aton tropa kaupod ang pulis ang Bindoy nga may mga presensya sa mga armadong NPA sa barangay Cambudlas, Bindoy, Negros Oriental. So ginkadtuan nila so at around mga between 4:30 sa hapon, so ara, naka-encuentro na yung tropas ng report kaupod ang pulis sa mga grupo sa NPA dito sa vicinity sitio na Munduan, Barangay Cambudlas, Bindoy, Negros Oriental. So, pag-umpisa to sa encuentro nila, medyo nagdugay-dugay itong encuentro nila kaina. So, medyo hapon na to, ang encuentro. So, ang initial, may ara ito na patay nga tatlo, NPA. Tapos may nakuha nga isa ka shotgun, nga armscore, 2 ka bandoliers, mga backpacks nga may mga unod nga personal belongings dito sa area. So, medyo tong exchange ka fire nila, nagparalagyo tong mga grupo ka terorista ng NPA sa direksyon ka barangay Salong, Yapon, sang Bindoy. Amo to din purso sang aton tropa, bisan padulom na ara gyapon na nagpurso tong aton tropa. So asa sa buong gabi sige pa to kuan sang aton tropa dito sa sang Bindoy. Mga pila, sir, ka most likely mga pila ka miyembro sang NPA, sir, na siplatan nila, sir, na encuentro nila? Mga estimate nila, initial nga report sa amon is between 10 to 15, more or less, amo lang initial estimate. So, wala pa naman ang mga report pa nila, pero sige pang sige pang purso nila sa balaan nila ara pa dito kag nakita nila kay nadamo mga dugo to sa area, so matugin sundan ka tropa. So, sir, may mga na-displace kita dito nga mga pumuloyo sa area, sir, so far? Ang siling sa amon may ara, so mo ganito nga we tied up ang si imo officer ka 94th IB. Accordingly, may initial kami diri nga siyempre to sa area, ara nagkadto tong ibang mga pumuluyo dito sa may poblasyon ka Bindoy. Ara dito. So amo na nga may effort man atong tropa
kaupod man sang LGU sang Bindoy. Sa gulpi lang tong natabo to kay na ang insidente nga medyo padulom lapit na lang magdulom. So anong pagtansya no to sir atong mga grupo sang NPA tani mang sabotahe giman to tani sa releasing sining SAP nga ini? Wala naton ang based sa mga report naton. Pag mga na-release ng mga suporta sa aton nga mga pumuluyo, ginapangayuan nila ni. Bala naton medyo naguto man sila ang mga NPA nga grupo So affected man tanan So amo na medyo nadlock man ang iba tong pumuluyo mo to nga ginsiling man nila ang impormasyon ng ara presensya. So amo na kinkantuan sa aton na tropa. Sa tropa sang gobyerno sir so far may kumusta ang sitwasyon sir? So far okay pa man aton nga tropa. Amo pala ng initial report nila dahil siling ko nga ongoing pang ang pursuit ka aton tropa sa Subong. So maghatag lang kami update siguro sa mga additional nga kumakabaton kami sa mga additional report pahalin dito sa 94th IB. Sir, ining tatlo nga napatay, di na ni Subong sir, ara pa sa area or na-transport nila ara pa sa, ko lang, nga gin-advise ko gani kayo na, dito sa, nga kung pwede mapanaog na madala na dito sa sentro, sa Bindoy, para ma-establish o makilala, So, balaan ko siguro, ang ibaba man nila dahil ara man tong mga pulis nga upod natin dito sa area. I say lastly sir, anong posible ayhan nga ini sila nga grupo amo ning sa Karabalan Himamaylan? Ang hindi ko lang medyo layo kayo ng Bindoy sa Karabalan daw iba ni nga grupo naman I see. Ang diri sa iba ni nga grupo, ang diri sa may Bindoy area nga naengkwentro sang tropa. Bala nato kamo ng mga ng strength daw iba man to kaysa dire daw mo ni mga previous reports nga nabaton man sang tropa nga amo ni ang mga armado ni nga sige man gapon ga panghadlok nadlok man ang mga pumuluyo nga ginakadtuan nila so amo ning grupo nga na gin-report sa aton tropa. Sige, with that sir, pasaporte sir, maraming nga salamat sa mga time tonight. Good evening sir, mabuhay ka sir. Okay, salamat maayong gabi sa tanan. Yes, sir. Action Firing Line. Colonel Inocencio Pasaporte, ang commander sang 303rd Infantry Brigade sa probinsya sang Negros Occidental. Action Firing Line. Tatlong patay allegedly miyembro sang NPA dito sa Bindoy, Oriental Negros. Sining firefight naman sa buong gabi o sining hapon. And until tonight padayon pang linagsanay. May na-recover na nga mga kagamitan nga ginapatihan yagid sang New People's Army kaangay sa mga suluksoko nila. Action Firing Line. Armas nga shotgun. Bati itong armas mo shotgun, inkwentro mo action hands, M16, In-14, mga munabla, sang yasang tropa sang gobyerno. May mga M60 caliber pa, Way kagidi ka sarang di. Action Firing Line. Ay naman nga sitwasyon tamo na yung COVID na ni, pero nag-ilinaway pa kita. Tiyo may nagkalamatay gid. Sige, kabay pang maplaster ni tanan-tanan ang pistoks dan action hands gin basura naman ni Presidente Rodrigo Duterte mo. Tinainit magurong presidente makin mo na nga sa Mindanao to sobra pulo patay sa army. Sa Negros di tatlo. May nagkalapilasan pa nga more or less mga pilas na mga 6-7 man nagkalapilasan sa duwa ka encounter nga sunod-sunod sang ligad simana. Action Firing Line. Isubongo na kabalo so tatlo ka miyembro allegedly sang NPA, tatlo patay dito sa Bindoy Oriental. Porte way untat nga linagsanay bisan may COVID-19 pa. Action Firing Line. Last 9-2 sang nagligad to nga gabi, nagpromisa ko to sa inyo nga mag-interview sa tong taga Barangay 10, nga nagreklamo against Barangay Kapitan Dexter Yap. Si Kapitan Dexter Yap, manugpuli na ko sang gabi, sumaka, ginito na kay istoryanay kay Miss Light, Kag ginhusay na to galing reklamo sa Barangay 10, Timay lang kinahusaya naman, salamat gina. Nag-monitor sa buong kapitan Action Firing Line. So, Kapitan Yap, salamat gina. Hindi na lang taguro mag-interview pa sa imo, kay ka mismo naghatag sang tikang kag na may mga inisyatibo kang ginhimo. Kag na-settle man nga problema, tiyan mo na yung ginatawag nato niya action agad. Action Firing Line.
Sige, ang oras ta kulabos na sa mga way ko na tamyaw si Vivian may gabida. Ang iban pagin nag-text diri sa aton kung di ko malambutan. Sinong sa ni Boy Paladar naga-monitor mas sinima tiniyon si Sir 28, no? Salamat gid, ano? Kay ini mga maukod ato matagpalamati sa live nato, no? May mga nag-chat man nga way ko gid malambot. May gini nga mangayo kita primbe pasensya gid anay. Action firing line. Alin sa kay 9008 naga-monitor man na May 1 to 7 only kung mahimo hindi paghulaton nga himuon gid 7 days ang pag-submit sa mga reports, no? Anong botslingon niya siniman. Sige, check na to na bini. And okay, salamat gid. Si Mayor Bing kagina action bray wala gid kasabat sa pamangkot mo ba kung may bag-o nga mga bugas nga ihatag kay ma 15 days naman taliwat. Hindi nakamuno to sa action firing line. kasi na kuan mo lang guro na mismo lang guro naka-mention to siya nga may mga palagas gid man ti na assessed pa action hands, no? Kay ti kung mo 45,000 daan ka halatagan sa nagligad to mo. Tag pito-pito yung kakilo. Talin sa syudad na ha? Talin sa syudad. Galing ko no, Mayor, pagkaboto ko no sa mga balay-balay to, tag 5 na lang kakilo, gakabinlan, gakadula, kuno 2 kilos. Sino nagapang repack naman? Kasagad may pobrahon isla guro sa mga faktorihan ay. Action firing line. May sinyo, guro, lulubra ka mo sa mga faktori. Kaya dumayo ko magre-repack. Ang 7 kakilo halin sa syudad, abot sa balay, 5 na lang. Mapasibangdan pang syudad kay hambal 7, 5 lang gali ka naripakan sa barangay. Action firing line. Sige, labay-labay man nato na. Kag grabe yo. Ang size mill gido grabe gid yo. Ambalya action bray wagi ko katilaw size mill ba? May pangtupad balay ko nga may auto kay may size mill pa gin pa ila iya pa sa amon. Action firing line. Ano gusto nyo ang tao ga pangutang o ang tao nga gapangawat? Si NJ Quadrifoglio, kabudlay sa apelyido, ba? Ang gapangutang lang no? Ang gapangutang lang, di lang ta mangawat kay mapriso ta na iya. Action firing line. De La Cruz, Florence, Guanzon, sa mga retreat house resort nga baratuhon lang kay may budget ang uwa man i-ask nyo, Mayor that's why yung uwa gani ma'am ara na sila. Nag-rescue na sila kay kung may nagreklamo ni mga seafarers naton, mga OFWs naton, ang uwa daw kakatulog man. Action firing line. Kundi kaluluoy man ding alkalde sang Bacolod kag si Mayor kag si Councilor Novero kag si Councilor Salanga nga mo ni nagapatay-patay ka preparado sinang eskwelahan tinareklamuhan hindi taman mabasol ni mga OFWs nato nga nagreklamo kiti na problema mas latuod mo. Action firing line. Actually, kung isipon tagid tanan-tanan the alkalde, the local government unit sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental, kagini mga OFWs, mga biktima man ni sila. Kaya tinakibot mga ning syudad di nga rin ng isla galangoy baybay puli di, wa isla pabalo. Ti pagabot ni Bacolod, mas ginhawa naman ganihingagaw sa mga opisyal tati na muna kaya mula na masarangan anay. Action firing line. Kaya kung padalman, ginuwa galing may puder direction hands nga magasto ni sa ila. Kaya may mga pundo ni para direction hands mo. Tinguwa kung way nagreklamo ni mga OFWs ni nagpa-cute-cute lang sila yaho. Action firing line. May lang na tukiban. Tiuwa, ngita na ka mo mga hotels diyo galing may positive 4, no? Pero rapid test lang na iya. Di pa na much accurate abi. Ihulaton tabagid ang next siningay na balang sigurado na gid. Pero may lang kawais lang puli sa balay nila. Action firing line. La City 9 nami patanerat sada pero oras ta may nagapangilay naman mo gasunod sa aksyon Eric Magbanwa karon naman na iban nga balita. Action firing line. Upod sa bugos nga puwersa sa Action Radio News Department sa pagpanguna ng Action Rex Cantong, Station Manager Action Una Magbanwa. Sa technical side, we have Action Henry Pulgar, backup Action JMI Keen. Sa News Center, ka-backup naton sa mga gabi sa itong pagpangalagad Action Dale Salazar. Standby karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Kaginyo naman nabatian ang isa ka memorableng istorya sa Action Firing Line. Maghilibati itabuas sa mamangyapon ng istasyon kag oras. Ini sa Action Brian Morden, nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. Action Radio Philippine Standard Time, last 9:07. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action!
Sa Bacolod, aksyon!